Oras sa Bomboradio, Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna, sinig alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto Diri sa DOFM, Bomboradio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 4, tuig 2023. Sa gihapon ini mo alagad mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaunag karon nga mga balita, Iloilo Police Provincial Office ginpabugal ang 5 ka mga mayor nga programa ni Police Colonel Ronaldo Palomo sa sulod sa first 100 days nga nagpungko bilang Provincial Director. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Government nag-upod sa selebrasyon sa Nutrition Month subong nga may tema Healthy Diet Going Affordable for All. Sa dugang pa nga mga balita, Cluster 1 and 2 sa meat section sa Iloilo Terminal Market sa Ilohon bangod sa nagabaho ang area. Samtang ang Philippine Statistics Authority magapanigayon sa census sa agrikultura kagapag-pangisda. Subong man ang Iloilo City Police Office nagaduha-duha man kung valid o kung hindi ang printed sa papel nga hindi colored o kung photocopy nga driver's license. Kung ipadalagkuhan ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga driman sa Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo karon ti may good news ang nagsugata sa aton subong iyang adlaw bangod man sa sining panibag-o karon nga oil price rollback. Rollback sa presyo sa gatong diesel 70 sentimos, gasolina 70 sentimos, kagang kerosene 85 sentimos. Ini kasunod man sa aton sini nga mga kabombo sang nagligad sini iyang semana nga pag saka sang presyo sa produktong petrolyo. Medyo damo gawa, hopefully sa masunod nga semana padayon ang pagganubo sa presyo sa produktong petrolyo agod nga ti mabuhin-buhinan man ang ginaabaga sini karon. Ginaabaga sini karon iyang galastuhanan sang aton sini nga mga kabombo kag mga motorista. Sa aton sining mga taga-palamati mayara sang 20 dias na ginamang kag ato naman sini nga himulsuan ang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Ikaduha sini niya nga State of the Nation address sa aton sining mga tagpalamati sa palabuton sini karon nga Hulyo 24. Hulyo 24 sa aton sining mga kabombo. Sa iban pa nga mga talupang doon nga balita, ining fiasco man sa aton sining mga kabombo, may kantanan sa Department of Tourism, ining ila bala iyang ang ila sining ad. Nga kun sa din, tiyan mo niblang natukiban diri manwa, ang mga ginpang feature diri iyang mga lugar, hindi mo yan makita sa pungsod na Pilipinas. Por Diyos por Santo, kundi nila ni pinangawat kang gagin pang kupyane, copy-paste gani. Sa aton sining mga tagpalamati, ang gagin obra, apisar nga copy-paste, hamakon sinin mo sa aton sining mga kabumbo. Pila to ang budget sa nasambitan sining ad, or mambalman naton iya nga ti isa sa mga pangganyat man kuntani sa mga turista nga magpadulong man diri sa pungsod na Pilipinas ining tema balang love the Philippines sa aton sini nga mga kabumbo di ginalantaw diri karon nga sabotahe ini sabotahe ini sa pamunuan ni DOT or Department of Tourism Secretary Frasco, bata bla ni ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, si Tourism Secretary Cristina Frasco. Sa aton sinikron niya mga kabumbuti, isa kuno inibanwa kasahi sa pagpanabutahe kag demolition job
batok iya sa kay Secretary Frasco suno pa sa isa ka grupo sa mga public official dito iya sa may Cebu. Ang ginahimo sini karon iyang makabig na tunti karadlawan sa bahin sa talatapan sang gobyerno. Ining grupo ginabugusan sang 11 ka mga representatives kag 53 ka mga provincial mayors ang nagpabutyag sang suporta kag pag-alungay man sa kay Secretary Cristina Frasco kag ining error sa promotional video ang ginakabig karon iya banwa nga isa kasahi sang demolition job para iya nga pakahuyan si DOT Secretary Cristina Frasco sa kay Presidenta Bongbong Marcos. Sa aton sini nga mga kabumbo, tinaghimo sang isa karon ka manifesto of support ining mga opisyales kag ila sini nga tuyo ipalabot banwa sa talatapan ni Presidente Bongbong Marcos. Pero kita nagapati banwa nga before inigin publicize, siguro gin-scrutinize anay ni sang tiglikom or ginlantaw niya nay hindi pa ni makita Andres sa aton sini nga pungsod. How come nga ara na dira iya sa promotional video naton? Sa aton sini kanon niya nga mga tagpalamati. Ti makahuluya ini sa bahin karon iya sang pungsod na Pilipinas nga pinangopyahan, copy-paste man lang ang ginbutang diri sa promotional video nga nagabalor 49,000 milyones, 49 million ang budget na diri. Sa aton sini magkabumbo samtang iya sa syudad sang Iloilo tinagagata diri utok sang publicity people, or yara iya sa publicity sang City Mayor's Office sa paghatag man iya sang manami nga tagline nga may heartbeats in Iloilo City. Dugangan ta na balang karon kaya rin ng News Center. News Center, please go ahead. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Sa ulo ng ating mga balita, itong pagbibigay ng permanent housing sa mga nasa 6-kilometer permanent danger zone sa ginubatan sa probinsya ng Albay, target na maipatupad upang wala nang lilikas tuwing may aktibidad ang bulkang Mayon. Mga alegasyon ng police brutality sa mga dayuhang nasagip mula sa Philippine Offshore Gaming Operators raid sa Las Piñas City, itinanggi ng Philippine National Police. Ito namang senador, iginiit ang pangailangan ng tuluyan ng palayasin sa Pilipinas ang Philippine Offshore Gaming Operators. Ang Lawyers for Commuter Safety and Protection naman, pinuna ang panibagong hirit na taas pamasahe sa Metro Rail Transit Line 3. Ito namang partido manggagawa, dismayado sa 40 pesos na wage increase para sa National Capital Region. At sa ating international news, 4 patay, 4 din ang sugatan sa mass shooting sa Philadelphia. Sa ating balitang pampalakasan, Pinoy boxer na si Juanito Paredes tinanghal bilang Himalayan King matapos pataubin ng Indian boxer na si Arjun sa unang round sa kanilang laban sa bansang India. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang agarang pagpapalabas ng pondo para sa performance-based bonus ng mga guro sa bansa, lalo doon sa mga nakapagsumiti na ng kinakailangang mga dokumento. Binigyan din ni Secretary Pangandaman na kinikilala ng kagawaran ang malaking kontribusyon ng mga guro sa bansa kaya't sinisikap na rin itong mailabas ang performance-based bonus sa pakikipag-ugnayan sa Department of Education.
Noong Hunyo 27, naglabas na ang Department of Budget Management sa National Capital Region sa Department of Education ng Special Allotment Release Order at Notice of Cash Allocation na nagkakahalagang 950,992,317 pesos upang mabayaran ang 2021 performance-based bonus ng mga eligible na school-based personnel ng Department of Education National Capital Region Office. Para naman sa 15 Department of Education regions, ang naisumiting Form 1.0 ng school-based personnel ay ibinalik sa Personnel Division Bureau of Human Resource and Organizational Development para sa rehabilitation or revalidation dahil sa iba't ibang issue tulad ng nadobling pangalan o wala ang pangalan sa Personal Service Itemization and Plantilla of Personnel. Sinabi ni Pangandaman na sa ngayon ay naghihintay na lamang sila na maisumite ng 15 rehiyon ang kanilang nirebisang Form 1.0. Samantala, sinimulan na ang full implementation ng Metro Manila sa Oplan Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development na layuning matulungan ang mga nasa lansangan at hindi na bumalik ang mga ito. Sa unang araw na expanded reach-out operations ng ahensya kahapon, kasama si Secretary Rex Gatchalian para sa pag-monitor ng standard operating procedure ng programa, kung saan kinausap at kinumbinsi mismo ng kalihim ang mga pamilya na nasa lansangan na sumama sa Department of Social Welfare and Development, kung saan bibigyan sila ng livelihood opportunity sa oras na bumalik ang mga ito sa kanilang mga probinsya. Ang ilan pa sa mga tulong na ibibigay para sa mga walang tirahan ay relocation aid, support packages, transitory shelter assistance at marami pang iba. Ayon pa sa kagawaran, irerehistro sa biometrics ang mga pamilya sa lansangan at i-issuean ng mga kanilang identification cards. Sinabi rin ni Secretary Gatchalian na palalawigin pa ang naturang programa sa iba pang mga probinsya sa bansa kapag nakitang naging epektibo ang pagpapatupad ng programa sa National Capital Region. Kaugnay pa rin po na nagpapatuloy na pag-aalboroto nitong Bulkang Mayon dyan ho sa probinsya ng Albay. Kumuha naman tayo ng mga balita dyan sa Bombo Radio Legazpi sapagat itong pagbibigay ng permanent housing sa mga nasa 6-kilometer permanent danger zone sa ginubatan dyan ho sa probinsya ng Albay. Target na maipatupad upang wala nang lilikas tuwing may aktibidad itong Bulkang Mayon. May buong detalye ang Bombo Radio Legazpi. Pinag-uusapan na ngayon ng lokal na pamahalaan ng Ginubatan sa Albay ang ipapatupad na long-term solutions para sa mga residente na karaniwang naapektuhan tuwing nagkakaroon ng aktibidad ang Bulkang Mayon. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Legazpi kay Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, oras na matapos na ang recovery sa kasalukuyang kalamidad ay gagawing prioridad ang housing projects. Kinakailangan kasi anya ng permanent housing para sa mga naninirahan sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone upang hindi na magpatupad ng paglikas tuwing nagkakaroon ng abnormalidad ang bulkan. Pagbuyagyag ng alkalde na mayroon ang kasalukuyang pabahay, subalit kulang pa ang mga ito ng nasa 600 housing units upang makater ang lahat ng mga naapektuhang pamilya. Oras na may sa katuparan na ang naturang plano ay hindi na niya kinakailangan na manatili sa mga evacuation centers ang libo-libong mga residente. Long-term solution is talagang ililipat na sila. Permanent housing for each evacuees. But actually we have ongoing housing but kulang pa rin. So we need around 600 houses pa para wala na talagang evacuation. Samantala, muli namang pinasalamatan ni Garcia si Chinese Ambassador to the Philippines sa Wang Zilian sa personal na pagpapaabot nito ng tulong sa mga lumikas na residente mula sa Barangay Maninila. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nagulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, inaasahang matatapos na sa darating na buwan ng Disyembre ang kasalukuyang taon ang itinatayong annex ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ang nasabing annex ay inaasahang magdaragdag ng 6 na iba pa
ng mga counter o immigration counter kung matatapos na ito. Ayon kay Manila International Airport Authority Officer in Charge Brian Ko, mas magiging mabilis at mas maayos ang pagbiyahe ng mga pasahero sa natulang paliparan, oras na maaari na itong magamit. Sa kasalukuyan anya ay mayroong kabuang 36 na immigration counter sa NAIA o Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 habang inaasahang madadagdagan pa ito ng 8 sa susunod na linggo. Habang ang panibagong 6 na counter ay siya ng magsisilbing processing area para sa mga overseas Filipino worker, mga senior citizen at mga persons with disabilities. Kasama rin dito ang mga diplomats na bumibisita o umaalis ng bansa. Pagkatiyak nito na bibilis ang proseso ng mga dokumento kapag natapos na ito, daan upang lalo pang mas maparami ang mga oras ng mga pasahero upang mapagsagawa o makapagsagawa ng pre-boarding shopping, kumain at magpahinga habang sila ay nasa terminal. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mariing pinabulaanan ng Philippine National Police ang aligasyong police brutality sa mga dayuhang nailigtas nito mula sa ikinasan nitong operasyon sa isang Chinese company sa Las Piñas City. Sa isang pahayag, ipiniliwanag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Pajardo na ilan sa mga dayuhang kanilang nadakip ay mga pasaway at tinangkapang takasan ang mga otoridad. Sa katunayan pa aniya nito ay may ilang mga dayuhan pa aniya ang tumakbo at sinubukang tumalon sa mga gate na mayroong barbed wire fences dahilan na ng kanilang mga tinamong galos at bahagyang pinsala. Idinagdag pa ng tagapagsalita na isang grupo ng mga dayuhan din umano'y kumuyog sa isang abogado mula sa Public Attorney's Office. Kung maalala, una na rin itinanggi ng Philippine National Police na mayroong 3 mga dayuhan ang napatay mula sa naturang operasyon na ikinasan ng mga operatiba ng dahil sa umunoy pagkakasangkot ng nasabing kumpanya sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, kuha naman tayo ng mga pagbabalita pa sa labas ng ating himpilan dahil ang 100,000 actual housing project ng gobyerno inaasahang matatapos at matitirhan na sa susunod na taon ayon niya sa Department of Human Settlements and Urban Development. Habang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman nakatutok sa pambansang pabahay para sa mga Pilipino program. Yan ang tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Positibo si Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar na kakayaning maabot ang target ng pamahalaan na 1 milyong pabahay kada taon. Sinabi ni Acuzar na sabay-sabay na ngayon ang pagpapatayo nila ng mga pabahay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Inaasahan ni Acuzar na pagpasok ng susunod na taon, may maipipresenta na silang 100,000 na mga actual na mga housing units o tapos na ang konstruksyon at maaari na itong matirhan. Aminado si Acuzar na hindi madaling magpatayo ng 12 hanggang 25 na palapag na gusaling pabahay. Kaakibat kasi nito ay ang mga prosesong kailangan din nilang sundin. Kaya nag-iisip na anya sila ngayon ng paraan para mas mapabilis pa ang bidding process at mapadali ang pagsisimula ng konstruksyon. Sinabi pa ni Acuzar na mayroon ding 20 pabahay areas ang isinailalim ngayon sa construction sa iba't ibang bahagi din ng bansa, habang ang iba naman ay nasa bidding process pa. Sinabi ni Acuzar na katutok mismo ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pabahay program na ito, kaya tiyakan niyang kayang abutin ang 6 na milyong pabahay sa loob ng kanyang termino. Sa katayuan niya, tuloy-tuloy ang pagtukoy ng gobyerno sa mga lupang hindi naman na ginagamit para siyang pagtayuan ng mga pabahay. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar. Kulangan sa pabahay. At ang yung ating pong Pangulo ay nakatutok po. Ito po yung Pangulo na nakatutok sa pabahay. Almost every week nag-monitor po yung PMS namin kung ano po ang nagagawa namin sa aming department, lalo-lalo po sa pabahay. Kasi po itong pabahay na ito ay diretso po sa mahihirap, ang tama. Kaya po si Presidente po dito ay nakatutok. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News.
ang napatay habang 4 din ang sugatan sa naganap na mass shooting sa Southwest neighborhood ng Philadelphia. Ito ang kinumpirma ni Philadelphia Police Department spokesperson Miguel Torres kasunod ng naganap na insidente ng pamaril sa nasabing lugar. Sa inisyal na ulat, agad dinala sa Penn Presbyterian Medical Center ang 6 na mga biktima at habang ang 2 namang mga menor de edad ay isinugod sa Children's Hospital of Philadelphia. 4 sa mga ito ang kumpirmadong nasawi, ngunit sa ngayon ay wala pang inilalabas na anumang dagdag na impormasyon ng kapulisan ukol dito. Samantala, kasalukuyan nang nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang isang lalaking nakasuot ng ballistic vest na itinuturong sospek sa naturang insidente, pati na rin ang ginamit itong arma sa rifle at gayon din ang handgun. Nangyari ang pamaril sa 5700 block ng Warrington Avenue sa King Sensing neighborhood ng Philadelphia. Samantala sa datos ngayong taon ay hindi bababa sa 339 na mass shootings ang nangyari sa United States ayon sa Gun Violation o Violence Archive na tumutukoy sa mass shooting kung saan 4 o higit pang tao ang biktima ng mass shooting, hindi pa kabilang niyan ang mismong salarin sa naturang pamamaril. Iginiit ni Nichols Manalo Field Operation Service Director ng Department of Agriculture na pwede pang magtanim ngayon ang mga magsasaka sa kabila ng nakaambang El Nino sa bansa. Ligtas pa raw magtanim ngayon dahil sa mga inaasahan pang pag-ulan ng Department of Science and Technology. Sa katunayan daw ay marami pang lugar ang makararanas ngayong Hulyo ng mga pag-ulan, kaya naman pinayuhan ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na mag-small-scale irrigation facilities na ipunin ang tubig mula sa sobrang ulan. Dagdag pa dito, batay sa meteorological forecast ng Department of Science and Technology, sa Oktubre pa, inaasahan na makararanas ng below normal rainfall ang maraming lalawigan sa Luzon at lalala pa pagdating sa buwan ng Disyembre. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nichols Manalo Field Operation Service Director ng Department of Agriculture. Sinasabi ko nga po, sa ngayon, meron pang pag-uulan. No? Yung mga areas, may mga nagtatanim pa. Kasi po, pag tinignan natin naman yung planting schedule, actually, patapos ang wet season ngayong September 15. Papasok yung dry season ngayong September 16 hanggang March 15. So, ibig sabihin, sa ngayon, yung ibang areas, meron pang nagtatanim. Pag magtanim ka ngayon na may tubig pa na dadating, no, makaka-harvest ka pa siguro mga late September, late October na. Ayon pa sa kagawaran ng pagsasaka, posibleng hanggang sa second quarter pa ng taong 2024 mararamdaman ang impact ng El Nino sa agri-sector. Nagsasagawa naman ang ahensya ng ilang paghahanda gaya ng pagmamapa sa mga lugar na posibleng tamaan ito at mga lugar na hindi maapektuhan ng El Nino at maaaring mapataas ang produksyon. Kasabay nito ang pagsasagawa ng cloud seeding operation at pag-aalok ng drought-resistant seeds. Sa dagdag pong mga balita, ininunsya naman ng Bureau of Immigration ang matagumpay nilang pagkakasagip sa 3 Pilipino na umano'y biktima ng human trafficking. Ang naturang mga biktima ay sangkot rin sa pag-recruit ng kapwa Pilipino para maging peking call center agent sa ibang bansa. Batay sa ulat ni Immigration Commissioner Norman Tencinco, naharang mismo ng mga tauhan ng Bureau of Immigration Travel Control and Enforcement Unit ang 3 biktima na may edad na 20 years old at 30 years old sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sila ay nagtangkang lumabas ng bansa patungong Canada o patungo sanang Cambodia para magbakasyon ng 5 araw at sinabing silang 3 ay magkakatrabaho. Nagduda umano ang mga tauhan ng naturang ahensya sa hangarin ng kanilang biyahe at pabago-bago nila umanong mga salaysay. Matapos lang isinagawa ang pagtatanong ay umamin ng biktima na sila ay nirecruit para magtrabaho sa Cambodia. Binalaan naman ni Commissioner Tencinco ang publiko na gustong maging overseas Filipino workers na huwag tanggapin ang mga illegal na trabaho sa ibang bansa. Samantala, itinurn over na ang mga naharang na biktima sa Interagency Council Against Trafficking para sa karagdagang investigasyon ukol dito. Balita naman mula dyan sa Senado, sapagkat itong senador iginiit ang pangailangan na tuluyan ng palayasin sa Pilipinas ang Philippine Offshore Gaming Operators. May buong detalye si Bombo JC Galvez.
Iginiit ni Senator Christopher Bongo ang pangailangan na tuluyan ng palayasin sa Pilipinas ang Philippine offshore gaming operators. Ayon kay Go, na kung nagdudulot lamang ng kaguluhan sa peace and order situation ng bansa, ay pabor siyang tuluyan ng iban ang mga ito. Binigyan din ng senador na hindi sasapat ang kakarampot na kita ng pamahalaan sa Pogo industry kung naglipa na naman ang kriminalidad na dulot nito. Ang pinakamahalagaan niya ay ang pangangalaga sa kapakanan at seguridad ng mga Pilipino na naghahangad lamang na mapayapang buhay. Ang previous position ko dyan, tingnan yung cost and benefit. Kung ano ba makakabuti ba ito, ano bang epekto nito, ano bang makakatulong sa gobyerno, at ano naman po ang magiging epekto dito sa peace and order. Mas importante po sa akin yung peace and order. Kung sila po ang naghahasik ng lagim dito at apektado po ang Pilipino, mabuting umalis na lang po sila rito. Sa ngayon ay 2 rekomendasyon ang nakapending sa Senado kaugnay sa Pogo operations. Kabilang dito ang rekomendasyon ng Senate Ways and Means Committee na tuluyan ang palayasin ng mga Pogo, habang ang minumungkahi ng Senate Committee on Public Order ang istriktong regulasyon lamang. Sa pagbabalik ng sesyon ay babalangkas ang Senado ng iisang stand kaugnay sa Pogo na isusumite sa Malacanang. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ibinahagi ni Professor Ambeth or Ocampo ng Ateneo de Manila University na bagamat nakaburo lang mga labi ni bayani o ng bayani na si Jose Rizal sa Luneta Monument, ay ilan sa mga parte ng backbone nito ay nasa Fort Santiago. Aniya, ang chip bone ay pinaniniwala ang spot kung saan siya tinamaan ng bala noong December 30, 1896. Sa litratong ipinost ni Ocampo online, makikita mo ng pira-pirasong bahagi ng utak ng bayani na nakapreserba sa isang bote. Iginit ni Ocampo na kamakay ng langay na laman niya na ang panganay na kapatid ni Rizal na si Saturnina ay nagtago ng pira-pirasong bahagi ng kanyang utak sa isang bote. Palagay niya ay iningatan at ipinreserve ito sa isang bote na may lamang alcohol na ngayon ay natuyo na. Matatandaan na ang mga nobela ni Rizal na Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay itinuring na gabay para sa ilang mga makabayan na magrally para sa layunin ng bansa noong taong 1896 Revolution kontra sa Spanish colonial rule. Ayon yan sa National Historical Commission ng Pilipinas. Pinatay si Rizal ng firing squad noong Desyembre 30 ng taong 1896 sa Bagong Bayan Field sa utos ng mga otoridad ng Espanya. Samantala, pinunan ng Lawyers for Commuter Safety and Protection ang panibagong hirit na taas pasahe para sa Metro Manila Rail Transit Line 3 o MRT3. Maalalang una nang inihayag ng Department of Transportation ang pagsuporta sa petisyon ng MRT3 na taas pamasahe dahil na rin sa magkakasunod na isinasagawang pag-aayos o at rehabilitasyon dito. Sinabi ni Attorney Ariel Inton, presidente ng LCSP, panibagong kalbaryo para sa mga pasahero ang dagdag pamasaheng muling inihihirit para sa Metro Rail Transit 3, lalo na at marami sa mga nagko-commute at gumagamit sa nasabing uri ng transportasyon ay mga manggagawa. Sinupalpal din ng grupo ang katwirang matagal nang hindi magpapatupad ng dagdag pamasahe. Ayon kay Attorney Inton, dapat munang ikonsidera ang kalagayan ng mga mananakay kasama na ang kanilang economic status bago ang panibagong hirit. Umapila rin ang grupo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pumagitna at pigilan ang hirit na ito para sa MRT3. Ayon sa grupo, mas mainam nang madagdagan na lamang ng subsidiya para sa MRT3 kaysa sa panibagong taas pamasahe. Kubuhan naman tayo ng balita sa ating mga probinsya sapagkat itong Philippine National Police Cebu binigyan din po ang kahalagahan ng neuropsychological examination para ho sa mga gwardya. Alamin natin ang buong detalye mula sa Star FM Cebu.
Inaresto ang isang gwardya ng Cebu City Hall matapos nitong sinuntok ang isang tauhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Kinilala ang gwardya na si Roger Canillo, 44 anyos, habang ang kanyang sinuntok ay si Lemuel Felisario, 48 anyos, at Executive Assistant 4 na nakatalaga sa opisina ng alkalde. Ayon kay Cebu City Police Office Director Police Colonel Areneo Dalugdog, nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa dahil lamang sa pagparada ng sasakyan. Hindi na napigilan ng gwardya ang sarili kaya naman sinuntok niya ito. Kasong physical injury ang isang sampa laban sa nasabing kawani ng City Hall at maaari rin itong matanggal sa trabaho kapag napag-alamang guilty ito at posibleng mismong ang Regional Civil Security Unit 7 ang magrekomenda na ma-revoke ang lisensya nito bilang security guard. Binigyang din naman ni Dalugdog ang kalagahan ng pagkakaroon ng neuropsychological examination upang maobserbahan kung ang isang security guard ay may kakayahan sa pag-iisip at pag-uugali sa mga itinalagang tungkulin. Mahalaga rin umano ang pagkakaroon ng mahabang pasensya, lalo pat lagi silang may dalang mga armas at baka hindi na makontrol ang sarili. Discretion na ni Mayor kung ipatanggal ng mga gwardya or mismo ang Regional Civil Security Unit 7, pwede nila i-revoke. Sila ang mag-recommend for revocation of his security guard license. Bahagi ng pahayag ni Cebu City Police Office Director Police Colonel Areneo Dalugdog. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang Manila Economic and Cultural Office Chairman na si Silvestre Bello III bumisita sa Taiwan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers sakaling uminit ang tensyon sa pagitan ng bansang Taiwan at China. May buong detalye ang Bombo Radio Kawayan. Tiniyak ng Manila Economic and Cultural Office o MECO na ligtas ang mga overseas Filipino workers o OFW sa Taiwan sakaling uminit ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay MECO Chairman at Resident Representative Designate Silvestre Bello III, sinabi niya na sa kanyang pagbisita sa Taiwan ay natalakay ang kaligtasan ng mga OFW sakaling uminit ang sigalot ng dalawang bansa. Ipinakita naman ng pamahalaan pangunahin na ng National Police Agency ng Taiwan ang kanilang 89,000 air raid shelter sa ilalim ng mga malalaking gusali na siyang pagtataguan ng mga mamayan sakaling magkaroon ng giyera ang China at Taiwan. Tiniyak niya na ligtas sa mga OFWs sakaling magkaroon ng giyera, rehistrado man o hindi ang mga ito. Nabigla nga ako nang pinayagan ako ng National Police Agency. Ito yung tinatawag nilang PNP nila doon na pinakita sa amin 89,000 air defense shelter. Yung air defense center nila, shelter, can accommodate 84 million population including ang mga Filipino overseas workers. Samantala nanawagan din si Chairman Bello sa mga mamamayan na nais na magtrabaho sa abroad na nangangailangan ngayon ang Taiwan ng 28,000 workers. Anya nangangailangan ng Taiwan ng nasa 800 na factory workers, 14,000 na caregivers at 8,000 na construction workers. Nakatakdang magtungo muli sa Taiwan si Chairman Bello sa darating na Miyerkules at may 30 aplikasyon siyang dadalhin na ibibigay naman sa mga employer sa Taiwan. Tiniyak din niya na hindi mabigat ang mga requirements basta high school graduate at hindi lalampas sa 30 ang edad ay maaring mag-apply. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Partido Manggagawa dismayado raw sa 40 pesos wage increase na ipinatupad sa National Capital Region. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Butuan. Dismayado ang Partido Manggagawa sa 40 pisong minimum wage increase para sa National Capital Region na inilabas ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Wilson Fortaliza, Deputy Secretary General at tagapagsalita ng Partido Manggagawa, ito ay mas mababa pa sa 100 pisong wage recovery na kanilang hiningi upang mabawi lang ang nawawalang purchasing power ng mga trabahante dahil sa mataas na inflation rate.
Una, disappointed kami kasi ang petition ng kapatiran at ng TM ay for 100 pesos na wage recovery para mabawi ilang yung nawalang halaga ng sweldo, kasi ang nawalang halaga ng sweldo sa mga manggagawa dito sa NCR ay umaabot na ng halos 88 pesos to 100 pesos. Mula rito sa Bombo Radio Butuana, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hania. Para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Balita pa rin mula sa ating mga probinsya sapagkat itong State of the City address ng alkalde ho dyan sa probinsya ng Cebu, hindi daw pangkaraniwan. Alamin natin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Cebu. Hindi tulad ng pangkaraniwang mahabang talumpati para sa State of the City Address, ipinakita lamang ni Cebu City Mayor Michael Rama sa pamamagitan ng isang audio-visual presentation kung ano ang nagawa at gagawin pa nito sa Cebu City para sa kanyang pangarap na Singapore-like Cebu City. Makikita sa presentasyon kung ano ang ginawa ng alkalde ng lungsod para masolusyonan ang ilang problema, gayon din ang kanyang balak gawin sa pamamagitan ng mga programa ng lokal na pamahalaan para sa mga mamamayan ng Cebu City. Umani ito ng iba't ibang reaksyon dahil hindi tulad ng nakagawian na mahabang talumpati. Maraming nadismaya sa SOCA dahil umaasa umano sila ng isang speech mula sa alkalde ng lungsod. Ngunit nagpalabas lamang ito ng audio-visual presentation na sa mga komento ng iilan ay tila isang film showing ang kaganapan. Nagkaroon naman ng Thanksgiving dinner kagabi kung saan ginanap ito sa isang hotel. Ang State of the City Address o SOCA ay dinaluhan ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia kasama si Provincial Board Member Glenn Anthony Soco, gayon din ang mga konsehal ng Cebu City. Just to be too sure, this is your People State of the City Address. Singapore-like Cebu City, not my personal vision. It's a collective aspiration. Cebu City has its own vision at ELA, Executive Legislative Agenda. But we're talking about in the interim. So ladies and gentlemen, roll BTR. Ating napakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacaso Raffles para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Tinambakan ng Miami Heat ang Los Angeles Lakers sa pagharap ng dalawa sa pinakaunang game sa National Basketball Summer League 2023. Nagtapos ang score sa 90-107 pabor huyan sa Miami Heat. Mistulang basang sisiw naman ng mga players ng Lakers nang makaharap ang batang players ng Miami. Kinulang ang mga ito sa opensa kaya habang hindi rin nakarang mabantayan ang paint area. Kasama na rin dito ang napakaraming turnover na nagawa ng mga batang Laker players. Pinangunahan naman ni Nikola Jokic ang opensa ng Miami sa kanyang 12 points sa pamamagitan ng 7 out of 12 field goals. Makakalaban naman ng Lakers ang San Antonio Spurs sa susunod na game habang makakaharap ng Miami ang Sacramento Kings. Parehong gaganapin ang dalawang game sa araw ng Huwebes, Hulyo 6, oras yan dito sa Pilipinas. Samantala, itong Pinoy boxer na si Juanito Paredes tinanghal bilang Himalayan King matapos pataubin ng Indian boxer na si Arjun sa unang round ng kanilang laban sa bansang India. May buong detalye ang Star FM Baguio. Boxer na si Juanito El Capitan Paredes matapos nitong pataubi ng Indian boxer na si Arjun sa unang round ng kanilang laban sa 2023 International Pro Boxing Championship na ginanap sa India. Tinanghal ito bilang Himalayan King at nakuha ang Super Lightweight Championship belt. Agresibo ang Indian boxer sa unang bahagi ng laban. Gayunpaman ang tamaan ito ng solid punch ay natamo nito ang kanyang unang knockdown, kung saan ito ay halatang nahilo at dito na hindi pinakawalan ni Paredes ang kalaban at pinaulan na ng mga sundan
suntok hanggang sa muling matumba at tuluyan ng ihinto ng referee ang laban. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy boxer na tubong Iloilo City, inamin nito na hindi niya inasahan at ikinagulat ang mabilisang laban kung saan ay ilang segundo lamang ang lumipas ay tapos na ang laban. Ginawa lang umano nito ang kanilang game plan at puspusan ang training. Sinabi din nito kung gaano kahalaga sa kanya ang pagkakapanalo dahil ito umano ang kanyang naging motibasyon sa kanyang career dahil bago ito ay nakalasap ito ng 2 magkasunod na pagkatalo. Nag-training po talaga ako ng maganda dito sa Korea at ginawa ko po lahat ng kaya ko. Umaga, nagtuturo ako, tanghali, nagtitraining ako ng sarili ko. Sa gabi, turo ulit. Jogging na naman ulit sa umaga. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa amin at sa lahat ng mga Philippine boxers. Maraming salamat po. Sana po hindi sila magsawang sumuporta sa amin. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Super Lightweight Champion na si Juanito Paredes. Ang 2023 International Pro Boxing Championship ay ang unang international competition na ginanap sa bansa kung saan ay sinalihan ito ng mga magagaling na boksingero mula sa 6 na mga iba't ibang bansa. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa imbukada sining report ni Bombo Chari Gilia sumagpao. Inimay kang tanan karon sa 100 days nga pagpungko bilang IPPO Director ni Police Colonel Ronaldo Palomo. Ang 5 major programs sa Sinikuno pabugal kay do may tupagid. Check naton bala si Bombo Chari sa iya sining follow-up report. Bombo Chari sa report, please come in. Pabugal subong Bombo Champ sa bahin sa Iloilo Police Provincial Office ining 5 ka mga mayor nga programa nga ginpatigayon ni Police Colonel Ronaldo Palomo sa sulod ini sa una nga siyem ka adlaw nga pagpungko niya bilang provincial diriya sa probinsya sa Iloilo. Kasi nagapati diri subong ang Iloilo Provincial Office ang pag-inombo ang Okay, standby kay balikan ta ang linya ni Bombo Chari. Sa dili lamang madugay, adjust ang sulod niya para nga tayuyon ang iya sining report. Diri man karon iya sa aton sining pagpangalagad sa mga kabombo naton na mabatyagan gyapon naton ang kapaang kay ang aton sining heat index nagalabot iya banwa sa 42 degrees Celsius sa mga kabombo naton dira nga may trabaho sagwa or yara sa field. Pasiguraduhon yung gid nga from time to time pahandong kamo kag mag-rehydrate gid para nga hindi kita maigo sa heat stroke o kun heat cramps. Malikawan nato ang amo sinang asay isang pamalatian. 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balikan ta ang linya ni Bombo Chari sumagpao. Bombo Chari, please come back. Standby dahil agad i-plastaron naton ang sining linya. Balikan ta. Bombo Chari, please come back. 34 minutos na or 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ano niyang 5 major programs ni Police Colonel Palomo nga iya sining pabugal sa iya sining 100 days of service bilang Iloilo Police Provincial Office Director. Balikantas Bombo Chari, please come back.
Yes, Bombo Champ, no, ginapabugal subong sa nga Iloilo Police Provincial Office ini nga 5 tanan ka mga mayor nga programa ni Police Colonel Ronaldo Palomo ini sa sulod sa nga una ka kaadlaw nga pagpungko ni Colonel Palomo bilang Provincial Director sa nga Iloilo Police Provincial Office. Kagti nagapati diri subong ang talatapan nga ang pagiging Ilonggo ni Colonel Palomo amo ang mayor nga rason kun nga adamo sa nga mga Ilonggo nga nagasuporta ya sa programa sang kapulisan diri sa aton nga probinsya. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa nga Iloilo Police Provincial Office, si Colonel Palomo no amo ang nagpungko diri bilang Provincial Director sa nga tinalikdan lamang nga Marso 4 subong nga tuig. Kagti humalin Marso 4 tubtob Hunyo 13 2023 ti sunod-sunod diri ang mga advocacy programs na sa nga direktor nga tinabatsyagan gid sang mga pumuluyo sa nga probinsya. Una diri ang ginapabugal nila diri nga amo ang Bida Tour de Iloilo o kon ang sikad kontra droga kagatanom para sa probinsya. Kun sa diin sa aton sini nga mga kabombo ginpatigayon ini sa pila ka mga kabanwahanan. Una no ginpatigayon ini sa Banwa sang Oton kaga Tigbawan kun sa diin nagbisikleta diri ang aton sini nga mga kapulisan kagti nagpananoman sa nga mga mangrove plants naton diri kag iban pagid para gani sa kampanya kontra illegal nga droga, dugang pa kampanya para gani sa environment man naton, sa palibot man naton, Bombo Champ. Ginsundan ini sa nga Bida Tour de Iloilo program pagid sa bahin sa nga Balasan kag Carles kag patigayon pagid nga masundan sa bahin niya sa nga 2nd District sa may Banwasang Pavia kag San Miguel. Dugang padira ang ikaduha diri ka mayor nga programa nga ginapabugal sang Iloilo Police Provincial Office amo ang Project Hakus o kon ang hatagan atensyon ang kabataan aton ulikdan kaga suportahan kun sa diin ginlaunch ini mismo sa headquarters sang Iloilo Police Provincial Office sa bahin sang Banwa sang Santa Barbara kaga nagapatigayon ini sila sang mga community outreach program hasta sa Subong. Kaya man ni Subong ang ikatatlo pagid nga programa ini nga Motoronda Squad o kung ang ginatawag sa nga kapulisan naton nga Ilonggo Motor Cops against street crimes kaga bulig pagid para sa emergency response. Kung sa diin ti ang objective gid diri amo ang police visibility kagti para ma-enhance pagid ang pagresponde sang mga kapulisan sa kung ano man in kaso may ara sang insidente o kung aksidente nga matabo sa kada distrito. Ti amo ni Bombo Champ may ara ni sa nga kada distrito may ara sa nga ginbutang ang aton sini nga Iloilo Police Provincial Office nga pito dangat siyam ka mga motorcycle cops naton nga ti amo na nagaronda sa kada distrito nila. So naka-launch na ni sang Motoronda Squad sa bahin sang 5th distrito sa may Barangay Zerudo, Sara, Iloilo. Naka-launch naman sa may 2nd kaga 3rd district sa bahin sa Santa Barbara, naka-launch naman sa may 4th district sa may Pasay City kagti ang ulihi diri sa may 1st district sa bahin naman sa Barangay Bagumbayan, Tigbawan, Iloilo. Ang ikaapat diri nga mayor nga programa amo ang Babaye Bangon Program o kon ang amo ning nagahatag sa mga livelihood project sa tagsa ka mga nanay naton, mga babayi naton diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Kag ang ikalima diri, syempre amo ang project anak o kon ang atipanon naton ang kabataan kun sa diin nagapatigayon diri sang mga lecture para mangina responsable nga mga ginikanan ining mga parents naton sa probinsya sang Iloilo. So kadamo sini nga programa Bombo Champ kag ginpatigayon sa nga direktor para sa mga pumuluyo sang probinsya kag suno diri kaya Police Major Rolando Aranio ini bangod isaman ka Ilonggo si Colonel Palomo ti kay tumandok ini siya sang syudad sang Pasig nagdako gid sa Iloilo so nakita gid niya ini nga concern nga dapat tagaan gid sang igtalupangod diriya sa probinsya sang Iloilo. So yari bala pamatian naton ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranio.
ang una gid diri nga ginlonsar niya sa pag-abot niya diri, no, ang aton sini nga Bidator di Iloilo, o sikat kontra droga kag tanong para sa probinsya. Ang bida meaning buhay ay ingatan, droga ay ayawan, isa ini ka programa sa aton nga DILG, no, kag halin sang pagsulod ya, no, within 100 days nakatigayon na kita sang tatlo sini ka ka segment sa aton sini nga Bidator di Iloilo. Ang ini nga programa, ang ini nga advokasya is may duha ini ka major nga advocacy nga ginaduso, no. Number one is ang aton nga anti-drug campaign, no, especially ang drug awareness naton. Kay pagi sa pagbike, no, gina-encourage naton ang tanan magiging kita active sa mga physical nga bulaton like ang pagbisikleta, kay makabulig din sa aton nga health and wellness. At the same time makabulig din nga makapalayo sa paggamit sang illegal nga droga kag siban pa nga mga vices. Kag ang isang sinika objectives is ginakampanya gid naton ang environmental protection, kay dapat kita tanan-tanan magbinduligay para nga mapangalagaan naton or matitigan naton ang aton sini nga palibot, kay subong grabe kitang epekto sang sang climate change. Ang sunod is kami nga aton nga project hakos, no, o kung hatagan atensyon ang kabataan aton ulikdan kag suportahan. Query nga ginlaunch ini sang May 26, no, sa diri sa may IPPL headquarters. Ang ini naman nga mga programa nakasentro naman ini sa mga kabataan naton nga may mga special needs. Kasi nakita sa aton sini nga Provincial Director Bumbuchari nga mo ini nga mga sektor sang kabataan do amo ini ang do kung baga do na left behind, no, do wala ini matawaan gid sang atensyon gani nga no, dala ini sang advokasya man sang aton diri nga First Lady, the better half of Colonel Palomo, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Tapos Bumbuchar, no, ang isa sa mga initiate pagit sa aton diri nga provincial director after nga magpungko siya amo ining Motoronda Squad, no, wherein nga ang katuyuan sini is to combat diri sa aton nga mga street crimes. Kay ang isa man kini ka mangin serbisya nga mangin emergency responder ang aton nga mga Motoronda Squad, wherein nga ang mga katapo diri is nga mga motorcycle cups naton. Kag organize ini kada distrito, may kada district may ara sa mga team sang Motoronda Squad. Kag bako gid nga bagay ang na-contribute ka diri para nga ma-prevent naton ang krimen nga nagakatabon, especially ang mga street crimes Bumbuchar, no. Kag mga more or less kada team may ara sang 7 to 9 ka mga member diri, no, ang aton sini nga Motoronda Squad. Tapos kina-sustain gid sa aton mga provincial director ang mga best practice na nangadaan nga kinaobra diri sa IPPO, no, like ang Babae Bangon program naton, which katako man nga bulig, no, ang nahatag niya especially sa mga single parent, no, mga single mother, mga single mom. Kagti ang aton nga project anak o kung may meaning sila nga ati paano naton ang mga kabataan niya wherein yang tuyo naman diri is to empower sa aton nga kabataan para hindi sila hindi sila matimtar nga magsulod o magamit matimtar sa mga bisyo, especially sa paggamit ng illegal drugs. Kag ginatudloan man diri ang mga ginikanan sa ginatawag nga proper sila nga parenting para nga kung kabalo nga aton ginikanan kung paano giyahan ang aton nga kabataan, makalaom kita nga kabataan nila mangin productive kag mangin maayo nga member sa aton nga society. Way pa nadalabot ang mga nagkalain-lain pagid nga mga ginkandak activity naton, mga outreach program naton. More sang May nagkanta kita sa outreach program dito sa Kita community sa Banwasang Dueñas, which is nga dito, no, may tatlo dito ka mga kita nga utod naton nga pagkakwaon nga manging scholar, no, sa aton sila nga provincial director kag sang iya sila nga better half of eskwelaon ini scholar nila ini hasta nga makatapos sa college, no.
Okay. Sir, sa bahin, diri sang mga advocacy programs ni Colonel Palomo, ano ang nagtulod diri sa iya nga ang may amusin ni siya sang mga klase sang advokasya para sa probinsya? Una, bumutsarnot, tandaan natin nga si Police Colonel Ronaldo P. Palomo, bata gid sang Iloilo, no? Tumandok gid sang Iloilo, natawo siya sa siyudad sang Pasig, nagtako siya dito, siya nag-eskwela sang elementary at high school before siya magsulod sa Philippine National Police Academy. Of course, gusto gid sang aton sining PD nga mapalapit ang kapulisan sa aton sining komunidad, sa aton sining mga pumuluyo. Kay kung maayo ang relasyon sang pumuluyo kay sang aton pulis, magabunga ini isang maayong epekto sa aton sining peace and order condition. Kay kung makita mo Bumbuchar, no, hindi nagapakita man ini ng aton sining mga pumuluyo, mataas ang ilang kumpiyansa kag pagsalig sa aton sini nga kapulisan, no, especially sa ila sini nga mga Ilonggo Cops. Kupot man diri nga malami man ang contribution, no, kag ang suporta man sa aton nga mga kapulisan sa bugo sini nga probinsya sang Iloilo, especially, no, ang aton tanan nga mga unit commanders kay ang ila diri nga pagsuporta man sa mga programa, sa mga lihok sang IPPO sa dalom sini sang liderato ni Colonel Palomo, tama gid ka Baskog, no. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. So amoy na, no, Bombo Champ, nga suno diriya sa may Iloilo Police Provincial Office ang kadamo kaga makip-an gid ang baskog nga suporta sang tanan nga kapulisan mismo sang Iloilo Police Provincial Office bangod mabatsyagan sang kapulisan ang paglabot gid ni Police Colonel Palomo sa ila bangod gani isa gid ya ka Ilonggo ining si Colonel Palomo. Amo man sa bahin sang mga pumuluyo bangod sila mismo ang nagadirekta komunikar kay Police Colonel Palomo kung magpasa sila o kung mag-relay sila sang impormasyon gikan sa ila sini nga area. Kung matandaan gani ang si Colonel Palomo giniya ang nakabaton sang first hand information gid gikan sa nagpadala sa iya sang mensahe nga wala man nagpakilala, no, nga pumuluyo sa nga Dueñas Iloilo ngati may ara sa nga barangay kapitan nga amo ang naga-engage sa illegal nga droga. So rason nga nabaton ini ni Colonel Palomo, iya dayon siya nagpatigayon sa nga monitoring diri, ginapalihugan niya ang iya sini intelligence operatives kagti nagkasa sila sa nga drug by bust operation sang na-confirm nga ang ginpasa nga text message nga information sang isa ka pumuluyo sang probinsya amo ang intsakto. So ginapagwa man sang Iloilo Police Provincial Office ining mga programa nila nga ti suportado man sang tanan nga mga stakeholders sang iba nga ahensya sang gobyerno kag sang mga pumuluyo mismo para mapakita nga ti ang nagapaninguha man ang mga kapulisan para mabalik ang kumpiyansa kagapagsalig man sa mga pumuluyo sa maayo nga relasyon sang pulis kag komunidad naton. Alright, isa na nakapamatuod atong naging subject sa bypass operation sa Banwaya sa nga Pavia nga kung sa NY isang liwan nga nag-report sa kapulisan kunti Iloy man lamang kay tido hindi naging masarangan sang Iloy mo ti kun way salig ang Iloy sa pulis ti padayon lang sini nga pasanon niya ang problema kag pag-ugta sa iya sini nga bata nga involved sa illegal drug activities. Ti isa ini sa mga makabig naton sinyales na Bombo Chari nga epektibo ining mga programa ni IPPO Director Ronaldo Palomo, no? Bilang amay sa Iloilo Police Provincial Office. Now, ang kampanya sa pangkabilugan, holistic approach, kaglain gin man niya, abi Bombo Chari, hindi man sa pagdayaw sa kay Police Colonel Ronaldo Palomo, kung kaysa may mga dayos man sa nga klats, sa iya sini nga mga movings, but kalabanan, dalayawon gin man, bilang isa iya ka pasinhon, taga-probinsya gin sa nga Iloilo. So, may ideya na siya sa kung paano maghulag agod nga
mahatag niya ang maayo nga serbisyo sa pumuluyo sa probinsya sa Iloilo bilang IPPO Director Bombo Chari. Amo na gani ang Bombo Champ no, ang silindri man sa pila man kasulit nga ginapalabot gid ni Police Colonel Palomo nga kon may ara sa nga gusto i-report ang mga pumuluyo sa kapulisan kag kon for example no, waay sila ya sa Ligbi sa ila sini nga local nga area, ginapalapta gid yan ni Colonel Palomo ang iya sini nga hotline number para kon waay salig ya sa idalom nga bahin sang kapulisan ang mga pumuluyo, pwede ka direkta sa iya pasa sang impormasyon. Rason nga ti amo na suno sa iya basta may information siya nga mabaton, may text message siya nga mabaton, waay niya na ginatulugan sa bahin niya sa nga provincial headquarters, iya na dayon ginapatigayon nga i-monitor kag i-verify kag once nga inchakto iya hatagan sang nagakaigo man nga igtalupangod. Ang dugang tanalang Bombo Champ no sa bahin balano sang Campo Delgado, do basa na gid ni ang papel sining opisyal man kay ti bangod nga damo na nabaton nga mga impormasyon mismo nga ginarelay man sang mga pumuluyo kag sang iban pagid nga mga ang masiling naton mga pumuluyo diri sa probinsya bangod nga ginaaligar gali ini nga ining opisyal sang pulis naton amo ang imbolbado gali sa mga illegal activities. Rason nga ti amo ni ang ginabulubantayan subong naton man na Bombo Champ kay ti amo ini ang opisyal sa nga pulis nga ini amo ang involved sa illegal activities kag ti nabalaan na nakalabot na sa babaw, nakalabot na sa iya sini nga superior. Rason nga daw ang bati-bati diri waay nagid kuno salig ang superior niya sa iya sa subong. Kumbaga pa ang dalagan sinisang istorya, mapamatbatan na gid ni siya Bombo Chari pananglitan kay do hindi na gid matulon sang iya sini nga superior kag do na bisto na gid kung anong ang hulag kag sinindik kato as per information, as per allegations, no? Sang mga impormasyon man nga nakalabot iya sa superior sining isa man ka opisyal. So bantayan naton kag kilalahon ta kung sino ini kay I do believe hindi na ni maglawig pa, no? May mga lihok na ni nga paghimuon ang pamunuan man sa Police Regional Office 6 batok sa sining nasambit nga opisyal Bombo Chari. Roger on that, Bombo Champ no, so to hindi na gid mabaton kag ti tanan niya ni nga mga illegal activities na baton gid mismo sang iya sini nga superior, may mga nagapalabot gid mismo mga pumuluyo kag mga kaupod man ini base sa aligasyon nga aton sininabatian sa sources humalin sa Police Regional Office 6 nga ti kaparehas man niya ni nga mga policeman ang ti hindi man makatulon na sang iya ginaubra. Rason nga ti nagapalabot naman sang sining reports kag ti ini padayon nga ginamonitor kag gina-verify kay ti sandig sa reports gid mismo nga nabaton sang Police Regional Office 6 ang kapulisan naton ang involved gid siya sa nagkalain-lain nga illegal activities diri sa Subong. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang mga balita nagikan sa may IPPO. Tinginapanginbulahan naton kag nagalaom kita nga magapadayon ang maayo sining performance kag madugangan pagid ang mga programa nga ipatuman ni Police Colonel Ronaldo Palomo para sa kaikaayo man sang relasyon mabakod kag mabalik ang salig sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo sa aton sini kapulisan. And of course nagalaom kita nga hindi lang kay sa probinsya, no? Kunti mabalik man ang salig sang pumuluyo sa pangkabilugan, no? Sa Police Regional Office 6, sa Iloilo City Police Office, kay dako ang bintaha diri banwa kon ang pumuluyo amo iya ang nagahatag sang impormasyon sa aton sini mga kapulisan kay ti dira na iya nagahalin ang mga A1 information sa komunidad. So kung pigaw kag ginaduwa-duwahan ikaw sa komunidad, ikaw nga miyembro sa Philippine National Police,
Idin ka man yang hadis makakuha sa impormasyon man. Kung may makuha ka man nga impormasyon, ti laban-laban palapaw ina ukon sala nga impormasyon. Pero kung makita sa nga pumuluyo nga maayo ang imo sini nga tinutuyo, ginatungdan mo ang imo sini nga responsibilidad bilang isa ka miyembro sa Philippine National Police. Maayo ikaw nga leader, just like abi iya sa ginapakita sa karon ni Police Colonel Palomo. So eventually sa aton sini nga mga kabombo, ang salig sang komunidad amat-amat ina mabalik. Kag isa man gani iya sa makabig naton ihimplo adtong Iloy bala ni alias Unat sa Banwa sang Pavia nga way man sang liwan nga nagreport sa kapulisan. Kunti Iloy niya malang. No? Tigilayon nga ginaktuhan ini sa aton sini kapulisan. Nagapatimaan namang Banwa nga may pagsalig. No? Ang pumuluyo sa aton sini kapulisan. Sa bahin naman karon sining isa ka opisyal nga sandig sa pagpangusisa sa Bombo Radio, mga impormasyon nga nakasulod rin sa aton at the same time sunog gani sa pagpangusisa man ni Bombo Tsari dito iya sa may Campo Delgado. May isa ka opisyal sa police, Philippine National Police nga assigned diri sa Police Regional Office 6 nga markado na sa karon. No? Markado na sa karon kay kasubong pigadong iya sini nga performance, magluwas sina may paaman pa nga ini siya ang nagaserbi karon nga protektor sa mga illegalista. Ipatal sining istorya. Rason nga tiyang iya sini nga superior daw nang ilaran na gid siya kag daw nagadali maybe tomorrow or sa mga masunod sini may nadlaw may movement na ni nga patigayunon kay hindi na kuno iya mabatas sang iya sini nga superior nga magpabilin pa siya sa iya sini nga pwesto. Kay ti basi kung marimalaso ang kampanya kag iban pa nga mga programa nga natalana sini ipatuman implementar sang Police Regional Office 6. Bantayan ta na. Bantayan ta diri sa Bombo Radio Iloilo. Bantayan nyo sa mga masunod sini nga Manusang Public Affairs Program kay makilala nyo gid kung sino ining nasambit yakron nga opisyal. Ang clue ko sa inyo, bala nyo kung ano? Ihatag ko nga clue sa inyo kung sino ining nga opisyal nga nangilaran sang iya sini nga superior, nabisto ang iya sini nga mga illegal movings, nagaakto as manugpayong sa mga illegalista. Ang clue ko sa inyo, Banwa, bala nyo kung ano? Sa una sininiyang assignment, may duha ka krimen nga natabo, lunsay, patay. Pero daw, why gani nagprosper to kagado kasubong iyang chance to experience? Why gid? Tigin relieve ni siya. Pag relieve sa iya Banwa, may patay naman to sa kundin siya na-assign. Sa gihapon, pakulahaw nga pag-imbestigar kag pagpangusisa. Ti ko nano kunong leader. Amo man ang mangin performance ang iya sinima tinaw mo kung lawlaw leader mo. Lawlaw man ang mangin resulta sa inyo sining performance. Gin-relieve pagid siya. And this time, medyo layo-layo ang inapukan niya sini. Apisar nga layo-layo ang iya sini inapukan sa pag-relieve sini sa iya Banwa. Dito pagidya kang naghumlad pagid ang iya sini nga kapa. Bao, tinamo-damo pagito kunong mapayungan niya. That is why nga daw nanotisyaran sa iya sini nga superior. Sinya basta pong kuan niya ni ganiya nga istasyon. Daw ay gid sang
Duhay gid sang plabuton sini mga pumuluyo sa iya. Siling sang superior ya pagani sandig sa mga natipon tang mga impormasyon. Yan ni ko na sa pagpadugayon kay nabisto ko na kung ano ang mga hulag niya kag iya sini nga pag-akto bilang protektor sa mga illegalista dira. Di sinuayhan nga opisyal ni policeman. Sa aton sinimak bumbo. May idea ka mo? 1 minuto na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa sa Gyapon, diri kita sa probinsya sa nga Iloilo matutok sa aton sini nga pangalagad kay ang Iloilo Provincial Government nag-upod sa selebrasyon sa Nutrition Month subong ang tema subong sa Nutrition Month naton, healthy diet gawing affordable for all. Kag what's the latest sa diin sa Ilohon ang cluster 1 and 2 sa midsection sa Iloilo Terminal Market kay damo to nagreklamo nga tuman kabaho. Balikan tayo ni matapos ang pila importante nga mga panumdumoras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023. Ang Hulyo 7 among first Friday sa bulan, ang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend sang First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa mga musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs, kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Tensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans. Minutos na kaligad sa takna siningilaw na balik sa pagpangalagad sang Bombo na sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Healthy diet going affordable for all. Anong butsilingon sila muning tema subong sang aton siniyang Nutrition Month. Ang provincial government siyempre nag-upod sa selebrasyon sang Nutrition Month sa aton siniya nga mga kabombo kag hibalo naton, no? Kay tikon kaysa maghamba ka nga healthy diet, affordable for all, but silingon nga ti halos tanan within reach bala kag masarangan sini nila iyang baklon. Hindi kay mga malahalon sa subong nga daan iya nga mga panyimpo. Sos Maria kag po, ano na lang ang makitaan mo sini nga barato man? Daw ay nagid gani, no? Pero amuning tema sa Nutrition Month, healthy diet going affordable for all. Check tabla si Bombolin si Bari. Bombolin sa report, please come in. Nagabuilog ang Iloilo Provincial Government pinaagi sa Provincial Health Office, Bombocham, sa selebrasyon sa Nutrition Month subong nga Hulyo. Ang tema sa subong nga tuig amo ang healthy diet going affordable for all.
So santo sa World Health Organization, ang healthy diet amo ni ang pagkaon sang prutas, utan, legumes o kung beans, mani kag whole grains kag iban pa nga mga pagkaon nga mayara sang sustansya. So ginpakigangutan naton ang bahin sang Iloilo Provincial Health Office si Provincial Health Officer 1 Dr. Wendell Marcelo iyagin pahayag ang pagpabilin sang good health sa tawo ay nagakinahanglan sang kooperasyon sang tanan sa sektorya sang sosyedad. Tinutuyo man diri sang tema Bombotsam amo nga i-promote ang food and nutrition security samtang nga ginapabilin sa manubo nga presyo ang tanan nga mga pagkaon nga ginabaligya sa subongya nga mga tinion. So pinaagi sa pagbinuligay sa mga stakeholders suno sa iya amat-amat nga mahiluway sa kagutom ang mga Filipinos, especially ang mga kabataan. Kaapang agod nga ti mangina affordable ang ining mga utan, prutas, kag iban pagid nga mga source of protein, kinahanglan nga ti miara gid sang tikang nga ginahimo ang aton nga gobyerno kapag suportahan man ini halin sa private sector. So for example, makahimo ang bahin sang gobyerno sang pagbakal directly sa mga supply or ulutanon kag prutas sa mga producers. So pinaagi sina mas madubo nga presyo ang matigayon nga ti mabakal sa mga pumuluyo naton if it's locally produced. Gani nga sa bahin sa Provincial Health Office magahiwat kaya sa selebrasyon ang provincial government dari sa may Iloilo Provincial Capital sa Hulyo 10 nga may tema katutubo sa nutrisyon kayo ang bida ngayon. So magasentro naman ini ang ining programa sa Iloilo Provincial Health Office sa mga tumandok naton sa diin mayara sa cooking contest nga ibida dari nilang ilatag sa mga indigenous recipes. Magluwas sina mayara man sa patigayunon nga labing una nga Barangay Nutrition Scholars Convention sa diin pagaistoryahan man diri ang mga nutrition programs sa Barangay Bombotsam. Yari bala ato pamatian ang pagpahayag ni Dr. Wendell Marcelo, ang Provincial Health Officer 1. Happy Nutrition Month sa atong tanan. So sa subong nga bulan sang Hulyo nagaselebrar kita sang Nutrition Month. Ini kabahin man sang mandato tungod sa Presidential Decree 491 of 1974 Ardo Nutrition Act of the Philippines nga ginamandato ang National Nutrition Council nga pangunahan ang kampanya sa bilog nga pungsod sa pagselebrar sang Nutrition Month. So sa subong nga tuig ang tema sang aton Nutrition Month amo ang healthy diet gawing affordable for all. Ini nga selebrasyon kag tema nagatuyo nga i-promote ang food and nutrition security, ilabi na gid ang affordability kag masiguro ang right sang kada isa nga may access sa safe and nutritious food kag mahilway sa gutom. So gina-imbitar gid ang tanan nga mga stakeholders nga magbululigay para masigurado naton nga mangin available kag affordable ang pagkaon para masiguro naton nga may healthy diet ang kada pamilya, kada pumuluyo sa aton nga pungsod. So in line sini nga Nutrition Month celebration, ang aton nga Iloilo Provincial Capital magakandak man sang Nutrition Month celebration in the Capitolio bilang kabahin sa sini nga Nutrition Month celebration. Ini nga Nutrition Month celebration sa Capitolio paggahiwaton sa July 10 kag may ara kita nga sub-theme mga katutubo sa nutrisyon kayo ang bida ngayon kay sa celebration naton sang Nutrition Month sa Capitolio i-highlight naton ang aton nga mga tumandok nga mga kauturan. So sa sina nga celebration may magakanda kita sang free food sampling, cooking contest sa mga indigenous recipes ang aton nga mga kauturan nga tumandok. So may mga representante kita sa halin sa kada distrito, halin sa 1st District, 2nd District, 3rd, 4th kag 5th nga magarepresentar sa mga tumandok nga indigenous peoples, ilog sang Panay Bukidnon kag ang aton nga Ati tribe. So amo nang aton parte diri sa Iloilo Provincial Capital sa pagselebrar sang Nutrition Month. Isa pa sang highlight nga activities naton sa probinsya para sa Nutrition Month amo ang paghiwat sang labing una nga Barangay Nutrition Scholars Convention. So ini matabo sa July 11 to 12 sa Punta Villa Resort.
So ini nga aktibidad partner gid nato ng ato nga Iloilo Provincial BNS Federation. So sa sina nga First Barangay Nutrition Scholars Convention, tinutuyo sini nga tipunon ang aton nga tanan nga Barangay Nutrition Scholars sa bilog nga probinsya para makahatag venue para sa ila capacity development, learning exchange, networking kag fellowship. So ini duwa ka adlaw nga convention. Sa unang adlaw may ara kita mga technical sessions, mga lain-lain nga topiko, ilog sang promoting mental health among barangay nutrition scholars, practical tips on personality development and communication skills enhancement for BNS, inspiring BNS to take action in the community on prevention of malnutrition, and some inspiration on how ang aton mga BNS maging nutrition champion, session on values formation and moral recovery. So ition man ni para sa aton nga mga BNS nga magtipon-tipon, mag-fellowship, mag-networking, kay sa bilog nga tuig, no, ang aton mga BNS ubragid para sa aton nga nutrition program. So may mga dinapit man kita nga bisita sa nagalain-lain nga ahensya, sa National Nutrition Council, DOH, DILG, kagang aton mangin keynote speaker among aton nga gobernador, Honorable Arthur R. Defensor Jr. So sa bilog nga bulan sang Hulyo, ang Iloilo Provincial Government, Provincial Health Office, kaupod ang Provincial Nutrition Committee, mag-ugyon man sa aton nga mga kabanwahanan, mag-suportar sa ila mga nagalain-lain nga aktibidad in line sang Nutrition Month celebration ta sa subong nga bulan sang Hulyo. So sa liwat, Happy Nutrition Month gid sa aton nga tanan, healthy diet gawing affordable for all. Nabatian, Bambocham, si Iloilo Provincial Health Officer 1, Dr. Wendell Marcelo. So, maumpisahan ang ining healthy diet. Simple lang man mo ang ining campaign sa Nutrition Month or ang ilang key message. Amo nga ti umpisahan, like for example sa mga lapsag paabi, Bambocham, for in the first 6 months dapat nga ti exclusive breastfeeding lang ang mga kabataan para nga ti sa samtang bata pa ini makaangko na iniya sang good health, kag padayunon ina samtang nga ti nagadako siya sa iyang growth man, padayunon ina sa paghahatag sa iya sa mga masustansya man nga mga pagkaon. Pero ti amo ni gani no sa message sa sa mensahe kag ti sa tema sa Nutrition Month, subong dapat na ti affordable gid katamang aton nga mga pagkaon, especially mga utan and prutas, kay hindi man ni sa gihapon mo makuha ang ining good health sa mga tao abi kun wala man sila sang inumbakal sa mga utan kag prutas. Bambocham, magluwas lang inaya kun ara sila sa mga probinsya kay tihapos lang man niya magtanom sang utan kag prutas sa ilaya tagsa ka mga ugsaran. Bambocham, Kag gid Bombolinsi ang mambal naton balati ang pamaagi balang samtang bata pa introduce na nga daan sa ila ining mga healthy foods. No? Kaya dira na nagaumpisa mo kalabanan sa mga kabataan nga daan sumong hindi ikaw yun utan na Bombolinsi. yes. No? Ang ila lang siniya nga nabalaan nga kanon, fried chicken, fried pork, fried fish. Mga mo sinabla. Puro lang pinirito. Dira man ang ginatunaan sang kibot ka lang bata mo masakiton, asmahon, so on and so forth. Pero kung isamtang bata pa sila, na-introduce mo na ang prutas, na-introduce mo na ang utan, kag subong damo naman sang pamagi nga makagrow ikaw sang mga utanon bisan ara lang sa inyo sini nga backyard na Bombolinsi. Insakto gid, Bambocham, kay sa subong nga daan mga kabataan subong mas grabe pa pakaunon sa mga chips bala or mga junk food. Amo nang rason nga kung sa diin bisan sa una ya mga tigulang or may mga edad ang mga nagaka-diabetes. Subong ya bisan sa as early as 10 years old may ara na ya sa mga sa mga kabataan nga may mga diabetes. Bambocham. Pero amo na ang liabe sila dira kay total amo ning tema. Healthy diet, healthy diet, gawing affordable for all. Dapat panikasugan man isang aton siniya gobyerno
nga hindi man magtimbuok ang presyo sang mga utanon, prutas para nga ti malabot ang tinutuyo nga ti mangin affordable para sa tanan mo Molinsi. Oh, insakto gid Bombo Sam. Dapat ni ang private sector and also ang mga public sector ang aton nga gobyerno magbuligay gid and also ang mga non-government organizations man Bombo Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Kung masami makita nyo mga kabataan nagauyat sang mga gagmay nibla nga mga plastic tapos ti kalamanan sinadira kung hindi tamis mga chips. Amuning ila sining nanamian gid kaunon. Ti paano mangin healthy ang isa ka bata kung junk food sining iya nga ginakaon? So dapat sina nga samtang timprano pa amat-amato na nga i-introduce sa mga kabataan ining mga makabig naton masustansya sining nga pagkaon. Hindi kay magsalig lamang kita iya sa mga fast food or sa mga ginatawag nga instant. Butangan mo lang ininit, gamay lang nga init-init, sinimanwa, igulo mo na sa microwave, paglagting ya, luto na. Tiki may mga preservatives na ina. So, hindi na ina amo sina ka-healthy para iya sa mga kabataan. Tiyan aton sining nga gobyerno gani sa mga daycare centers, nakita naton may ara na nga kada tapos ang klase nila, ginapakaon sila. No? Ang mga ginapakaon sa mga kabataan, ang nagaluto, mga ginikanan man, o kung iban sini mga teachers, ginalutuan sila sang mga utanon. No? Para nga ti ma-distinguish na nila ang healthy nga pagkaon sa ginatawag sini karon banwa nga mga junk foods. Kag isa pati junk food ganaan sumong na ginakadlukan pa nga ba si buwisan pagidugangan pagining buwis ti kundi masaka man ang presyo sini sa aton sini nga mga kabumbo. Ti para nga ma-materialize kag malabot ang tinutuyo nga tema sang Nutrition Month subong sa aton sini mga kabumbo, healthy diet gawing affordable for all. Ti kinanglan man ang bulig sang tanan sini nga mga stakeholders. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi lamang sang mga ginikanan kundi may major role ginadriya ang gobyerno naton. No? Nga ti sarang nga makahatag sang nagakaigo sini nga mga assistance para sa mga farmers naton para nga mangin madamo ang ila sini nga produkto so that nga mangin affordable ini kung mag-abot na iya sa mga merkado publiko. 23 minutos na kaligad sa takna alaw na pagbalikta. Speaking sa merkado publiko, Cluster 1 and 2 sa meat section sa Iloilo Terminal Market, sa Ilohon, bangod nagabaho ang area. Damo nagareklamo. Ang pamangkot sa diin sila sa Ilohon bay. Balikan tayo ni matapos sa pilang importante nga mga panumdum oras. 23 minutos na kaligad sa takna alaw na. Bagod nagahor magin ang kanami isang legs ng isa katawo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots. Minutos na nakaligad sa takna nga launa balik sa pagpangalagad sa nga bombo na sa udto sa gyapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. No? Ang alkalde naghimo na sang lihok karon kag sabat sa sining reklamo sang pipila sining ka mga pumuluyo, mga negosyante sa Cluster 1 and 2 meat section sa Iloilo Terminal Market. May ara na ini sila sang natalana sining pagasayluhan. Yang pamangkot sa din sila masaylo kag ang sayluhan bala nila ti ano ang kasiguraduhan nga wise ang matuga sining baho sa mga nagalabay kag mga kaiping sining establishmento komersyal. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Cham nakatalana isaylo ang Cluster 1 kag Cluster 2 sang meat section sang Iloilo Terminal Market sa rason nga tuman kabaho ang sa ilang bahin nga pwesto. Sa interview sang Bombo Radio kay Ms. Maricel Mabacquiao sang Local Economic Enterprise Office, iyaging pahayag nga problema sa area ang sanitation mismo sang mga vendors kag ang drainage sa lugar. Bombo Cham kag sa pagchecker mismo sang team sang Bombo Radio sa may area sang Rizal Street, ang drainage tama kalayo sa area sang Cluster 1 kag Cluster 2. Rason nga sa kanal na lamang ang nagasalig ang mga vendors nga mag-ilog ang tubig nila halin sa karne nga ginatinluan nila Bombo Cham. Apang ti idri ang unang pahayag ni Mayor Jerry Treñas nga ti ang mga dugo ang abla Bombo Cham once ka maghugas sila nagastock ina siya sa mga kanal as to the reason why nga ti dapat sundon nga pagsilhig pakadto sa may drainage. Apang ang nagakatabo diri Bombo Cham tinagatiner rason nga ti ang baho nga nagatiner amo nang nagausbong nga ti nagakahaklo sang mga vendors at the same time sang mga nagabakal. Ang problema naman sa drainage possibly nga nagakclog ini Bombo Cham kag suno kay Ma'am Maricel nga need ini sanitize para mag-flow sang maayo ang tubig kumbaga i-declog kuntani. Kag before sila mag-come up sa may solusyon nga sa iluhon ng mga vendors, apan sang reklamo bala Bombo Cham the last week, nga isa nga pila ka mga pumuluyo sa may lugar, gincheck yar ini sang sanitation team sa city government, city health office kag ang Senro, ang lugar kag naghatag sang mga interventions nga dapat pagahimuon sang mga vendors, just like ang pag-sanitize sa lugar, kag pagsunod sa pagtinlo sini Bombo Cham. Apang after a week sa observation sa gihapon ara ang baho rason nga nagti-come up sa recommendation ang Local Economic Enterprise Office kaupod diri sa meeting with Mayor Jerry Treñas sa recommendation nga sayluhon na gid lamang ini nga mga vendors ang Cluster 1 kag Cluster 2. Dugon pa sang natungdan hindi man pagpalayon gid o kun pagpapalayon gid ang mga vendors sa iba nila nga mga kaupod sa mga meat stalls. Ang matabo diri Bombo Cham i-relocate gid lamang sila, pero ang matabo diri since ang meeting nila with the vendors magasugod subong nga adlaw wala pa sang specific ni area nga gintua diri ang Local Economic Enterprise Office kundiin possibly sa iluhon specifically ining mga vendors sang Iloilo Terminal Market. Yari atin pamatian bala ang nangin pahayag ni Ms. Maricel Mabacquiao sang aton ma-interview. Ang ating City Health and Sanitation nag-conduct man sang ila inspection together with Senro. So kita every day with the market in charge, gina-monitor natin ang meat section dira. So Cluster 1 and Cluster 2, gitagaan natin sila siyang
sang a week nga to monitor, no, i-monitor sila kung ginobra din man nila nga sanitation bala. So despite of that, may complaint kita nga nabaton, so ang aton na plan is halinon din sila. Sige ma'am, bali ang halinon sila, diin sila possibly halinon ma'am? Lapit lang sa ilang mga upo dira. Hindi man tanan nga midsection ihalinon kay partly lang ang aran na sa tubang sang diagnostic. Oo. Ma'am, ano gid ang problema dira? Ang drainage or ang dugo? Kaya nakamuno si Mayor Jerry Triñas nga dugo gid kuno ang isa sa mga do problema. Ma'am, ginahalinan sa baho? Well, ang sanitation gid, pag abot sa meat, may baho gid na iya. Ang pinaka-importante da is how you take care yung mga stall. So dapat sundon gid. Ang ato ng sweeper gid nasunod na siya. So dapat hugasan gid siya kag itinluan gid. And also the drainage also medyo barado yata or wala siya drainage, so hindi siya level sa do hindi pala level or nagakatubig sa drainage ang tubig. Okay. So bali ma'am, ang problema naton is ang dugo nga halin sa mga meat nga nagakadto sa possibly do wala na drainage sa area ma'am, do mo nang do dra ma'am ang problema gid. Daw dira siya Kaya wala din niya natinluan. Wala siya gintinluan o wala siya pinadaliwian ang drainage. So every day din pinaflashingan na isa. But syempre kay laboratory kag patient na siya alang-alang sa man ang ilang situation. So bali ang sanitation ma'am sa mga vendors isa man na sa gintakal ninyo ma'am parang gina-settle ninyo as of this moment ma'am? Yes, nag-meeting kami no. Actually we have 3 meetings with them and din tagaan natin sila sang time. Kaya may mga report naman kita sa sanitation kag city health kag Senro no. So din tagaan sila sang time kag moment DJ nga i-ano nila kung ano ang gina-require, kung anong gina-recommend ng sanitation. But ara magyapon ang complaint ang baho. So kaabot na lang kita sa recommendation nga ihalino na lang sila ang part nga cluster 1 and cluster 2 only. Kaya ang iba nga cluster okay man So ma-remain na sila. Okay. Bali when siya mangin effective ang pagsaylo sa ila ma'am? Titingon ta sila no, pabalon ta sila as much as possible. Start kami meeting sa ila and amat-amato na natin sila sa ilo. Bombo Cham nabatian sa mga kabombo naton si Miss Maricel Mabacquiao ang pinuno sa Local Economic Enterprise Office. Ang dapat sinita ni Bombo Angel kada magsara bala no ginalimpyuhan na dira may mga flashing kuntani dira nga pagahimuon kay katulad sa meat section and fish section diri sa may Central Market bisan ara katos tabok sa UI labot pa to yang baho, so dapat may mga flashing kuntani ni nga ginapatigayon. No, isa man kuntani ni sa mga katungdanan man sang kontraktor bululiga nila sang city government kay ti private public partnership man bay. Ano nagagwa subong niya matapos iya nga napagwa ang mga vendors at bala na kamuda. Pero ang mga vendors diri may katungdanan man nga dapat mangin responsable man sila kay sino pa nang bakal karon sila kon nagadaramhit kag babaho na ng area. Tapos sa pag-identify sa bulutangan sang meat section dapat take into consideration gintani ginpasulabi gintani nga malapit sa drainage or whatsoever nga may iligan ang tubig. Tigi basi kung pakulahaw man for compliance sake nga para mapagwa na dira ang mga vendors mo ning nangin sitwasyon karon kuti. Do hindi man maayo Bombo Angel? Amo man na gani Bombo Cham, kumbaga kulang tawon lang ang different ka mga angles ang dapat istoryahan. Nagkalain-lain nga bakit may mga responsibilidad nga dapat tungdan agud kun tani ma-achieve ang kaayuhan para sa vendors man sa syudad. Just like sa mga vendors na Bombo Cham, una-una gid pagkaon ang ginabaligya nila as the reason why nga ang sanitation dapat ma-maintain kaga ang pagasilhig dira sa ilang area after nila magbaligya kada hapon ma-maintain at the same time sa bahin sang private contractor nga tikuntani hindi pagbabayan ng syudad nga magpangatubang gid lamang isahanon just like sa sining mga issues nga nagabaho ang area sang mga vendors and at the same time
sa bahin sa city government kasi tani umpisa pa lang balaan nila nga dira ibutang ang meat section tani gin consider nga ti maayo ang ventilation at the same time ang iligan gin sa tubig Bombocham kay ti syempre isa ina sa mangin primary concern gid in kaso nga ti dapat magsaylo ang mga vendors pero ang natabo subong lang natalupangdan nga ti nagwa na ang problema kag may mga nagreklamo na Bombocham ti what if pagidbay kung may mga nagmasakit na tungod sa baho nga ginaagwanta nila dira sa may area sang Rizal City amo pa nang hulaton sang syudad kag sang private contractor nga may matabo nga malala bag-o sila maghulag nga hatagan sa may kaigo nga sabat ang problema bala Bombocham ti kadamo gid man kun tani isang dapat itakol pero sa bahin subong sa city government ang ginoobra nila nga recommendation kag amat-amat nga meeting kaupod ang mga vendors nga ti isay luho na gid lamang sila Bombocham apang pag-check actually isang team sa Bombo Radio dito sa may area Cluster 1 and Cluster 2 video kinalbaan sila kay Bombo Jomar Bombocham kay nagkuha balas ng video si Bombo Jomar siging videohan dito ni Bombo Jomar ang nagastagnant wala nga tubig nga ti isa sa mga rason according kay Mayor Jerry Treñas nga nagabako ang area ti dali-dali man nila misiligan Bombocham ang area nga ti amon aganing rason nga hambal man ni Ma'am Maricel Mabakyaw kung tani ang sanitation sa mga vendors ma-maintain kag ma-regulate sang maayo nga ti mangin matinlo bala ang ilang nga lugar Bombocham. Okay. Ini si Bombo Angel Pichillier Tan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Makabig na naton karon iyang ti kung hindi man pagka-irresponsable do balatian na ni sang pipila ka mga tawo. Particularmente tumuron ko dayon ang mga vendors. No? Ti kaya mo ning kamaturan mo bangod nga sa pagka-irresponsable nyo inyo malang nadakon tani ginahulagan kamo malang na nagasenaryo ti dapat mangin responsable man kamo sa paglimpyo sinadira. Sa aton sini nga mga kabombo o galing kiti nainsindihan man nato ng mga vendors hindi taman ni sila nga sila lang yung basulo naton gaman ti ang mga vendors kung hatagan malang sang kagayunan nga manglimpyo man ni sila galing kay una best problema sila sa tubig layo kwaan nila tubig ti diri kung tani na masulod ang paghatag sa nagakigo ing tulupangod sa Local Economic Enterprise Office sang city government kag katungdanan man kung tani ni isang SM Prime Holdings Hindi ako yung magpati nga amo lang ning problematic. As a matter of fact, ang mga ginpangsailuhan may mga problema nga ginasalapo sa sini nga mga tinion. Example ko gani, labay ka diba sa UI diyo? Kaya rin yung fish kag ang meat section sa nga Iloilo Central Market. Grabe man ang baho. Pinsara bala, duha pa ni katuig mo or more nga pag-construct sa nga Iloilo Central Market and Iloilo Terminal Market. Ti kinahanglan sina diri iya daily nga flashing or paglimpyo para makuha ang langsa. No? Ang pagdamulit kag pagbaho sang lugar sa aton sini nga mga kabombo. Kay kalaway karon pinsaron nga daw anay kay nakagwa ng mga vendors daw pinabayaan na yan sila salbaranay na kamuda kay masugod niya construction na daw mo silang gwa niya I hope not sa aton sini nga mga kabombo. Ang ginabaligya dira meat, fish, nganok, baboy, kalanunon inatanan. Ti kung kisa gani, gapralindog blahibo mo nga makapanimaho ka lang sa do hindi maayo. Ano pa ginaihan kon sa gina plastaran or kung sa diin ginahilira ining mga meat products
Grabe pa ginang baho dira. Kag kung sa limpyo lang, malimpyuhan man gali. Pero nga kinahanglan pa, no? Nga kuhaan sang video, nga kinahanglan pa nga kantuan sang bumburadyo, kag sang nakabalo sila nga nagkantong bumburadyo, nagkuha sang video, dito na kag nang limpyo sila. Oh? Nga ti pwede man nila mahimo sa tagsa kamatag adlaw. After sang pagbaligya, abi dira ti kanya-kanya lugar limpyuhanay man dira silay or ma-flashing abi bisan once a week lamang para ma-minimize ang baho. Kay ti pagkaon ang ginabaligya mo. Yang pamangkot ang cluster 1 and 2 nga midsection ni diin i-transfer. Kag kung i-transfer man sila nga malapit kuno abi sa drainage, anong assurance naton nga hindi na ina magbaho da? Oh? We do understand nga ang syudad sang Iloilo magamay lamang ang lugar. That is why nga paggasugod sang construction sang duha ka mga mayor sini nga merkado publiko, ginhatagan sila sang temporary kiosks para temporaryo samtang ginatukod, obra ang duha ka mga dalagko iyang merkado publiko, may sailuhan kag magapadayon sila sa baligya. Oh? Pero ti dapat tagsa-tagsa iya tungdan man siniyang katungdanan. Malawig pa ning construction mo. Tinuig. So dapat mangin responsable man dira ang mga vendors, ang Local Economic Enterprise Office, ang city government, and of course, ang ila siniyang private partner, ang SM Prime Holdings. Nga ti make sure nila sa aton sini makabumbo, no? Nga hindi makaperwisyo ang mga vendor nga temporaryo nila nga ginbutang anay sa mga dalanon. Nakaperwisyo na sa spito abisang trapiko. Batik na insindihan naton ina. Pero ti pati pa ya sa sanitation karon. Ang baho. Di dapat tutukan ini. Kag hindi lamang ini ang pagpasipadan. Oh, kay bukod mayan mag-amo kada. Oh, sa aton sin makabumbo ang pananawan karon sang pumuluyo kag daw nagasulod na gani iya sa paminsaron sa mga vendors, no? Anay kay nakagwa na kami iya sa merkado. Ti dira pa ya karon kado kasubong nga ginpabayan nga sadto grabe ang pagpasalig sa amon bakod pas pader. 43 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa ang Philippine Statistics Authority magapaligayong sang sensus sa agrikultura kag pagpangisda. Kag ICPO nagaduwa-duwa man kung valid o kung hindi ang printed o kung ginimprinta sa papel nga driver's license pero photocopy. Palikantay ni matapos ang bilang importante nga mga panumdom. Oras 43 minutos nakaligad sa tak ng launa. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ng doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring.
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth. 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Standby sa kay Bombo Ria Mumblani. Check na ito niya sining follow-up report ang Philippine Statistics Authority. Magapanigayon sang sensus sa agrikultura kag subong sa pagpangisda. Bombo Ria sa report. Please come in. Magapatigayon sang actual data enumeration ang Philippine Statistics Authority Region 6 para sa Census on Agriculture and Fisheries sa Western Visayas. Ang nasambit nga census ang ginakabig nga pinakadako nga hilikoton sang gobyerno nga may kaangtanan sa pagtipon sang basic information sa agrikultura kag fishery sectors sa Pilipinas. Ini ang ginabalik matapos ang pulo ka tuig o kondisenyal sa diin inina ang ikapito nga serya sang Decennial Agriculture Center o Consensus kag ikaanom nga Decennial Census sa Fisheries humalin sang 1903 sa pungsod. Sa interview sang Bombo Radio kay Nelida Amular, Chief Statistical Specialist kag Officer in Charge sang Philippine Statistics Authority Region 6, iya ginpahayag nga ginmando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Hunyo 26, 2023 ang pagpatigayon sang census agud tipunon ang data sang agriculture kag fishery sector sa Pilipinas nga mahimo makahatag sang sampling frames para sa national kag local development planning sang gobyerno. Pinaagi diri, magaserbe ini bilang importante nga basehan sang mga polisiya, plano kag programa para sa socio-economic development sang Pilipinas. Suno kay Amular, pinaagi sa sample-based ang census sa diin pilion ang mga respondents kag i-validate sang artificial intelligence ang ginahatag nga impormasyon tuhoy sa agriculture farm, aquaculture o fishing operation.
ginpahayag dugang sang natungdan nga sa idalom sang Republic Act number 10625 o kon Philippine Statistical Act of 2013 kag Executive Order number 352 o kon ang designation of statistical activities that will generate critical data for decision making of the government and the private sector. Otorisado ang ahensya sa pagpatigayon sang census. Natala na iya ining census Bombocham ang para sa mga household kag barangay umpisa sa Setyembre 4 tubtob Oktubre 25, 2023. Hindi lang ini sa aton sa Western Visayas kundi sa bug-os nga pungsod. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Nelida Amular, Chief Statistical Specialist kag Officer in Charge Director sang Philippine Statistics Authority, Region 6. Atong 2022 Census of Agriculture and Fisheries, this is a large-scale undertaking nationwide. And the conduct of this was declared by President Marcos, Bongbong Marcos, last June 26 of 2023. So ang main purpose ini is to gather data on agriculture and fisheries structures wherein nga capable to provide some sampling frame sa amon nga ang agricultural service in the PSA and also to collect the agriculture and fisheries data for local development planning. So by this one, ma-address ang because of the data collected, ma-address ang mga programs and issues and concerns about agriculture and fisheries nga amo na ang manid sang aton nga mga pumuluyo especially sa agriculture sa fisheries sector. So hindi lang kita kabuhat plano. So we need the data. So amoy na may census. Maybe no kung ano ni nga klase sang data ang gingamit ni Philippine Statistics Authority to monitor ma'am ang ini nga mga nga survey nga needed sa aton nga mga agri and fish sector. Actually, no, ang Census of Agriculture subong this is sample based. But then sample based in the sense nga not all to be covered in the kaya may mga rata siya nga selected. But then this data will be validated by our AI, artificial intelligence or in this will be validated to the satellite images and subscribe or gimakal sa amon office to validate sang mga production sang different kinds of crops as well as fisheries like aqua farm, asinan siya or punungan siya. Ano ang legal nga basehan sa pag-conduct sang inimam nga census for agriculture and fishery? If I'm not mistaken, 2022 ini gina conduct, ma'am? Actually, ang namin nga 2022 Census of Agriculture and Fisheries, ang reference period natin is year 2022 na production, about operations of agriculture and fisheries in 2022, wherein yung sulang 2023, ikandak ang census or survey for this particular activity. So that, as usual, the basis of Philippine Statistics Authority to conduct the census is the Philippine Statistical Act, which is the Republic Act 10625 nga naghahambal sa mandato ng PSA to collect census and agriculture data. Okay, so with all this, what do we expect, ma'am, knowing that may ara na kita sa basihan ng mga data? What will happen next? So with the support and cooperations at the public, especially the respondents, with the truthful data you will be providing with the enumerator, rest assured niya, this will be the basis for policy formulation of the agri-sectors, fishery sectors of our government. And with that data, the government, especially our President, Primary Trust in Agriculture and also as Secretary of the Department of Agriculture, could make frames and standards for the agricultural and fisheries development of the country.
si Nelida Amular, Chief Statistical Specialist kag Officer in Charge sang Philippine Statistics Authority Region 6 Bombotsam. So sa pila naman ka tuig ang Census of Agriculture and Fishery ang nangin source man sang komprehensibo nga statistics sa agrikultura kag pagpagista para man nga gamiton sa general public, sang gobyerno, sang mga negosyo, business industries, research kag academic institution. So ini balantayan ini kay ang iyang enumeration period na talana sa Setyembre 4 tubtob Oktubre 25, 2023. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumblan sa imo sining balita direktamente sa Philippine Statistics Authority. This time, hingagawon ko balita ni Bombo Jomar Villao. Kay basi kon isa man ni sa posible tunaan naman sang misunderstanding bla. Sa sa lisensya bala nga naka-print tapos ginpa photocopy pero nagpatahag na diri ang LTO. As a matter of fact, nagpadala na sila isang official communication sa Police Regional Office 6. May kantanan sa sining pagtumod sa authenticity sang isa iya ka photocopy nga driver's license kay way pagsakaron sang sang plastic card sa Oktubre pa maabot. Bombo Jomar sa report, please come in. Ang duha-duha madiri karon ang Iloilo City Police Office sa pag-validate kung valid o kung hindi ining mga driver's license nga gina-present karon sang mga motorista at same time ti mga car owners sa tion sang PNP checkpoint. Kasi sa aton sila ka mga kabombo ang gina-issue karon sang Land Transportation Office nga license amo ang na-print sa papel Bombotsam ang ining temporary driver's license kag ang ibandari hindi pa colored no o kon ang itsura sini do photocopy. District ron kay Police Colonel District ka ang director sa Iloilo City Police Office. Diri karon Bombotsam nga kun sila ya karon bag-assess kung basihan lamang ining gina-issue karon sa LTO sa part sa police may kapang duha-duha diri akon bala valid o kon hindi kay ti una best amo to gani na mention nga ti hindi colored ang ining printed nga temporary driver's license sa papel kag ikaduha wala man lang abi sa patimaan nga ti do nag-certified nga original ina sa o kun butang ta kun may stamp abi kun ano nga pabagi dra sang LTO nga bisan ti kun lang taon mo lang mapati man ang police nga ti ina galit nga driver's license ang valid kung nag-agi gidabi sa proseso kay kung basihan lamang ining gina-issued karon sa temporary driver's license ang LTO Bombotsam so kung sa police siya ti may pang duha-duha gid sa ila kay kun ang tawon ado kasubong gid no nga Xerox copy o kun photocopy ang ila sini karon nga gina-issue no kay ti una best ang baton lang ya sang police nga memorandum halin sa Department of Transportation nga amunay nga ti ang LTO nag-issue sang temporary driver's license bangod way sang card pang available and the rest do generic pa lang do general pa lang gali no ang information kag sa record sinati madamo pagli sa mga concern kasubong sinikon may mga checkpoint may mga best nga ti isang rider kag police nagkabaisay bangod nga ti way gid maplastar maayo no kag sa bahid man sa Land Transportation Office do nakulangan pagid no ang ICPO regarding sa sinidugang karong information kung paano mag-validate sinidugang sining mga driver's license kahit isa to gani sa na-mention dre ni Director Tabaldo sa LTO 6 nga printed man na kung colored man na kung hindi so makabig hapon nga valid no ining driver's license basta tibasihan lamang ining QR code again present naman to sa ICPO Bombotsam kagati sunod kay Police Colonel Cornica mayo man nga pamagi no nga bisan sila kaniti i-try nila kagati mo nila nga man pa-implement ini sa ila sini karon nga
mga police station, no, kag sa mga police personnel nga nagakandak sang checkpoint diri karon bubutsan, pero gin-mention madiri Colonel Cornica at hindi man tanan niya police do mayad gid, no, expert gid abi mag gamit sang cellphone, siguro may ara lang sila patigayonon man nga pila ka pag sinapol agot nga ti may idea man, no, ang pila ka mga police personnel diri sa may syudad sang Iloilo. Ipabati tablang si Police Colonel Cornica sa mapakigangutan sang Bombo Radio. Na preparation, no, kag bisan wala pa election, we regularly conduct our checkpoint operations. Okay. Sir, regarding karon sa sining concern man, no, nga tinabot at man ni karon, sa concern sa sining rider kag police naton nga ang na-mention to sang rider nga tinagtaas yung tingog ya kay ginapangitaan sa sang original nga copy plus sang sining nga driver's license nga temporary, no, ang ginaprint sa papel. Nakalabot naman sa inyo ni sir ang ining nga report. Yes, actually nakita ko ang interview ninyo sa iya. Kag siya man mismo nagako kung nagtaas iya tingog. Kag kung aton giman to pulis, mas gina-comment ko ang aton nga pulis, no? Kay despite nga may ara nga mga motorista nga hindi pasensyoso, pero ang aton nga kapulisan may ara siya nga maximum tolerance, no? Wala siya nag-react negatively sa pagtaas ng tingog sa motorista. So, ginlantaw ko ang interview kag initanan nag-ugat, no, tungod siyang ginpakita nga dokumento nga amo ni allegedly amo ni gin-issue sang LTO. Kag sa akon nga pag-assess, no, kung amo ni ang dokumento nga ipakita mo, paano naton masiguro nga this is original? There is no communication coming from LTO nga amo ni ang ilang gina-issue. Wala man lang semblance nga daw original siya because hindi una-una hindi siya colored. There is no signs of authenticity. Wala man mi stamp man lang abing halin sa sa LTO. So, pag-check mo sa dokumento, normally, kay naka black and white, anybody can produce that document. Islan lang yung pangalan, may ara na silang document na in lieu of the driver's license na card. Okay. Sa LTO, sir, nag-suggest man sila, i-adapt nyo na, sir, nga ang isa nila kapamaagi pag nga mabalidate. Although nga bisan colored, hindi colored ang ang print sa papel, ining nila gi-present nila nga scan mong QR code, i-adapt nyo na, sir, nga para at least mabalidate man ang driver license. So actually, wala kami kabalo sina, no, kag hindi man tanan nga pulis nagakuha sa driver's license. Subong nga tuig o kung saan na nila start nga implement. Kaga because of this incident, we will exhaust means, no, nga ma-verify naton ti amo ni gali nga pwede gali ma-scan ang QR code. So we can do that, but hindi man tanan naton nga pulis sabi sa technology, no? So but siguro it's a two-way coordination, no? Nga while pwede i-validate through QR code, mas namin pagin siguro kung i-print nila na sa nang may semblance of authenticity, no? Hindi lang paglantaw mo daw mere photocopy lang. Joms? Si Police Colonel Joresti Coronica, mo na ang gimension man di Colonel nga konsentio nga tiba si pwede nila yung kung ma-print malanggali ang colored, so mas mayo at least nga may ara sila hawid la ang mga motorista kagati sa pulis di man magpangdaduha ngati ang ginawatan gali photocopy bubutsam kung original gid mismo sa driver. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Salamat kid na Bombo Joe Marvilla. Kabay pa nga istoryahan kag maitsoy ni sa Land Transportation Regional Office 6 kag sang Iloilo Police Office or even sa Police Regional Office 6 para nga ti puwira way na sang binaisay kaga mo na kung pwede malang maprinta nga hindi black and white kag do kasubong iyang gin photocopy way na tabi di bla pwede gini na mahimo maguro sa nga LTO pero ang punto sinadira husayon nyo hitson nyo ni nga duwa LTO kag PNP kay base kon kamoya may pagsulundan ng LTO, may pagsulundan man yung pulis ang magasuffer diri mga motorista. 5 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimomot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras 5 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Ini si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagaagda sa tanan nga mga Clementians para sa Alumni Fellowship, isa ka dinner gathering sa Hulyo 14, 2023, Biyernes nga adlaw. Magaumpisa ang dinner gathering alas 5:30 sa hapon sa penthouse sang Iloilo City Hall sa Plaza Libertad, Iloilo City. Sa tanan nga magatambong sa event, palihog, magsuksok sang green kag smart casual clothes. Mahimo mag-confirm sa Facebook Messenger sang St. Clements College o kon sa phone numbers nga 0917-3020-600 o kon sa 0928-5210-754. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 2 to July 8, 2023. Ang Hulyo 7 among first Fridays ang bulan, ang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pag-attend sang First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magkasugod alas 5:30 sa hapon. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda is once again overflowing with enthusiasm para nga maghatag sa inyo sang isa ka great musical show sa Hulyo 8 Sabado sa Concert at the Plaza. All yours starting at 6 p.m. Sa mga musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs kag iban pa ay gaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 9, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa La Tolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas,
makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa Sa internet mga kabombo, this is Tita Regine and here we go with Kahapon Lamang program. So I welcome everyone. Diri man sa probinsya kag syudad sang Iloilo, salamat gid sa tagsa ka pamilya, sa tagsa ka panimalay nga nagaupod sa aton every afternoon, every 2 o'clock. Thank you very much. And especially if you are sending your stories, double thank you gid. Sa iban man nga mga KLP lovers, especially sa abroad, ang ating mga OFWs, ginapasalamatan ko man. Nga bisan ano kasako, they're finding time para nga makaupo diri sa aton. Ang iba naman, batian nyo to, no? Nagagamit headset, samtang on duty, para lang nga makaupod kita diri sa KLP. Thank you so much, Gid. Kaya kamo man dira, ha? Everyone is invited nga magpadala sa ilang mga istorya and be a part sa Kahapon Lamang program. Pwede nga ma-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isend nyo lang ina sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It's a beautiful Tuesday afternoon. It's the 4th of July. The familiar sa inyo, anong nagkakalatabo sa doanay, the 4th of July. Well, anyway, I welcome you mga kabombo. Enjoy kita ya. Diri sa mga istorya nga para sa aton gid for this afternoon. So, ari nang atong ambahanon as I welcome you with a song coming from Romuel Hambre from the Bombo Music Festival, Never Change. Good afternoon and welcome. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, the feeling's still the same for you. Oh yeah, I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry, I've lost my love, but baby,
Never change, Romuel Hambre, ang ato nga oras, alas 2:20 na sa hapon, kung napiyong-piyongan ka mo, ba, nami gid, no? Kag timing lang gid ang inyong nga bugtaw. Good morning! Manugbasa ako, So, aton pa lang ang first story, sa nga hapon, kagapon, nag-41st kita sa storya nga mga istorya nga gina-share nyo sa atin. So, mo 42nd kita. Kaya nakalabot na siya sa 51. Here's one story again, coming from Miss G. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, and hello man sa tanan nga katapos ang bombo, kag syempre, mga KLP lovers and listeners. Masulat naman ako, tita, kay 2 hours akong vacant. Matype-type ko, anay, kay para iwas emote-emote kag drama. Kakapoy man, mangin artista. Haha, Chos. Tita, ang share ko today ang about sa mga trial kag regular classes ko with my For Your Eyes Only. Amo ni nga country. Sige, hindi ko pagmunuhon, pero kung familiar ka mo kay hindi ko na lang paghambalon. Wonder Woman. Hindi na siya nagaling. Students, okay. Balitanan ko na di nga mga estudyante, tita, adults. Pero hindi ako mabakal sa mga teenagers, kag iban nga Gen Z. Hindi, sila kasaho sa akong guro. Damo ako gin trial class nga 23 below, tita. Sang wala pa ako nag 1 month day, pero wala nag-enroll. Mga regular students ko now, laban Gen X, kag baby boomers. Ay gamay man nga millennials, kag Gen Z. 24 ang pinakabata. Sadya tudluan mga golden kag seniors. Kahalamot kag grabe ka prangka. Damo kapamakwa sa ila. Abi mo, tita, wala ako kabalo kung coincidence lang ato tanan. Nag-timing or natabuan, pero iban sa ilang naging klasehan ko, tita. Divorced. Bago halin sa breakup. Kagaisahano na lang mga buhi. Then, iban love life man na share or ang marriage nila. May isa ako ka-student, nga prosecutor, tita. Babayi, 44 years old. Wala ako naka-free trial class sa iya, kay nag-direct siya enroll, kag nanging regular teacher niya ako dayon. Baw, tita, imbis nga business English amon klase, by the way, honestly, hindi ako tani, tita, mag-accept sang business English nga classes under sa amuni nga company, kay ang rate nila same lang sa FT classes. Kanubo, kaso nag-ayo ang CEO, kag since mayuhay man kami, nagsugot siya sa schedule ko nga gina-adjust. Sige na lang. Tapos ang ending, laban gid man BE classes nag-enroll. Nami manitani, kaso makapoy, tita, kagdamo time ang makonsume sa preparation. Tamaan padaan kapisan si EI. Well, balik sa student ko nga ini, tita. Baw, ang naistoryahan namon niya, ang about sa life niya for 16 years. Sang divorced na siya, kag mga kaso nga nauyatan niya, lalo na mga challenging. Napasabak ako sa law alang-alang, pero daw law tang si iya. Kadamit lang niya word nga bag-o sa pamatinan ko, baw amo man ang search ko sa Google, lalo na pag hindi ako familiar, pero syempre naka-hide lang sa screen. Tapos dugang-dugang makuno abi ako, kag mag-pretend nga may nabalaan, mag-mention na siya about sa crime, buga share man ako Ang na-share ko, ang mga ginapamatian ko sa provincial jail. Daw siya pa So kaduha pa lang kami magklase, tita. Tapos ay luhon na daw siya sang CS sa ibang nga teacher. Kay may adjustment ang schedule ko. Pero hindi siya maghalin, tita. Mangita daw ako way para makip ko siya sa klase. Bow. Pero, daw madugo ilong ko ya. Kung about sa law, amon istoryahan, tita. Ay, ambot. Pero, nag-learn man ako sa iya. Kahit pa paano, kag nami siya sa klase.
Then pagkabalo niya nga single ako tita, abi mo ano hambal niya, mas better ko no. Kaya ang inagyan niya or ang love story niya, hindi nami. Happy lang siya kay may kabataan sila sang ex-husband niya. Tapos ang advice niya, kung happy man lang ako kuno, nga wala partner, di okay na ni. Na-shock pagit ako tita. Sa ginambal niya nga, lesbian siya sa una before naman na. Though i-ask ko siya kung nakamiga man siya, kaso naka unethical tita. Aha. Tapos na nag-divorce siya, gabalik naman siya hangout sa mga lesbian friends niya tita. Then gin-ask ko kung nadula na pagka-lesbian niya. Bale, ang muni nga question, okay lang niya tita sa ila. Then hambal niya, may ara gyapon ko no tita, bumarites gidya si iyay. Balaan mo tita, amo na ila personality. Super direct, kag frank. Muna nga wala gid ko yan nabudlayan mag-handle sa ila tita. Lalo na sa batasan nila. Kisa abi mo, rude sila, no? The way sila maghambal. Pero, amo ginayan, natural nila, tita. Ang isa pa gid tita, 63 years old, divorced man, babae. Free trial class lang ni siya. Lain naman ni iya perspective ya tita when it comes sa partner sa kabuhi or gugma. Sugod daw nga nag-divorce siya tita. Mga lapit 20 years, lonely siya ako no. Lonely siya per me, kagalonggid nga magka-partner paliwat. Bisan companionship na lang tita. Tiyabal ko sa iya, nakaya mo man almost 20 years. Di makaya mo na hasta sa ulihi. Bao hindi siya, Tita Regine. Mas happy gid daw kung may partner, lalo na kung wala nag-estar ang kabataan mo sa poder mo. Muna, ma-learn na lang daw siya English para may kalingawan man tita. Pero hindi siya sa akon, kaya hindi ako kabalo mag-speak Hebrew. Haha. Daw mali-malion ni siya ya tita sa klase namon, kisa kakadlaw siya ya, pero siya lang kaintindi sa nawakal niya. Ay, ka-cute kay Lola. Tigi sa makadlaw na lang ko na, bisan wala ako kabalo ko na nung kaladlawan, ay ilam. May, man ako, 61 years old nga student tita, pero hindi siya ya divorced. Ang iya naman niya, gusto niya na mamana ang duwa niya ka-daughters nga 21 kag 23 years old. Bura kibuta ko tita, ambal ko, oh, they're too young, sir. Tisabat niya tita, common man kuno na tuya sa ila. Amo na nga nakawalo siya nga kabataan, kay early siya nga nangasawa. Tapos ang next nga sugpon sila niya, that's why you should get married now because you're 29. Eh di wow, pakialam merong Lola Bells. Ang last ko nga share, tita, ang 24 years old nga gin-transfer sa akon, kay nag-resign ang teacher niya, bag-o lang man siya halin sa breakup, tita. Di kadalong naman sa conversation namon Kag since mas magulang ako sa iya, nilagayan ko na lang, kagin comfort tita. Pero naka-move on na siya kuno, mayo pa siya haha, char. Diri ko na itakop tita. Thank you so much sa pagbasa. Hugs tita. And God bless. Love, Miss G. Dami lang ko na muna, no? Online teacher ikaw, and then may mga students ikaw nga younger or older than you are. It works both ways. You learn from them, they also learn from you. Kaya kanami lang, no? Nga mga personal life nila, balaan mo gidyaw, start ka gidya knowing. Ang ilang mga personal life, ang ilang mga love life, ang mga kung ano-ano dira. Kung sa bagay, no? Part na sa teaching, machika-chika ka anay, get them warmed. And then after that, daw parang maging comfortable na sila, malusan na sila, and nami na lang ang conversation. Kung may mga breaks siguro, paligid maka chika-chika. Kag you learn so much from them. At the same time, ikaw, you also, because you're the teacher, so most definitely, they learn from you.
Pero ikaw yung may bonus ka pa, no? Kay even ang law dito sa ilang lugar, matudluan ikaw nila, mangin aware ikaw. Mula na galing, medyo silent lang niya or pasakay lang niya, kay wisgid man more ang nawang. Kabalo na ako sa language mo, no, Miss G. Well, anyway, thank you so much, good ha, Miss G. Abi, continue naman ang pag-send sa mga stories mo dito. Nag-stop ikaw sa 51st mo or may 52nd ka na. Continue lang, send sa KLT. Madami nga salamat. Mariming sulatan pa yan. Kay tiis yan ang challenge sa imo, di ba? Anyway, salamat, Yid. It is now 31 minutes after 2 o'clock. 1 letter down and more to go. Dirigi hapon. Sa kahapon lamang program, ka-opening niya si Tita Regine. Magapanambalik kita pagkatapos lang, Yid, sa pila ka mga importante ang mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea. The stories from Leo 24 sa City Proper. Dear Tita Regine.
First of all, I would like to greet you a pleasant afternoon and also to your avid listeners ng sinimbantog nga programa Ang Kahapon Lamang. Ako parehas ng iban, may kaugalingon man nga istorya nga luyag ko i-share subong sa inyo. Ara dira tita, matuod ko nga pangalan pero palihog hindi na lang pagbasaha sa kahanginan. Tawag lang ako sa pangalan nga Leo 24 sang city proper. Sa tatlo ka, puros lalaki ka mga mag-ululutod. Ako ang the youngest. Si tatay, isa ka tricycle driver. Pero subong, talagsa na lang siya gabiyahe, kay hindi gid siya mapunggan tita, kay ginapangitaas ang lawas niya. Galuya siya kuno kung magtiner lang sa balay. Si nanay, isa ka labandera sang una. Pero subong, sa balay na lang, tungod man sa ginasuprir niya na diabetes. Sugudan ko ang akong kasaysayan sang manog grade 1 na ako. Hasta subong, hindi ko gid malimtan. Sang may naglabutaw kag nagkadlaw sa akon tita, tungod plastic lang ang ginserbi nga bag sang akon mga ginikanan. Pagligad sang pila ka adlaw, may naluoy man nga piyak balay namon, ginhatag niya ang daan nga bag sang iya nga bata nga wala na nagamit. At that time, masiling ko gid nga tama gid kapigado sa amon. Pero believe man ako sa mga ginikanan ko tita, kay ginahimo man nila ang tanan para hindi kami magutuman sa mga utod ko. Ako sa eskwelahan, nagapangita man paagi para makakwarta man ako, bisan inugba ka lang pagkaon. Ako na nagasulat sa notebook sa mga classmates ko para suhulan ako nila. Kag on recess, kag buhi na namon, nagakadto ako sa playground sang school nga ang floor is hilamon, kay damo na nagahampang ang mga schoolmates ko man. So damo kisa nagakalahulog ang mga coins muna ginapamulot ko tita. Ang iba nga mga coins ginapaputi ko pa na sa abo kay tungod sang kadugayon na nagakatuktukan or tama na kaitom. Sa ako ara na sa grade 6, may himata kami nga napatay nga lapit lang sa amon. Kasakit lang batyagon. Nga kung sino pa nga makadugo mo, sila pa ang mag-down pagid sa inyo. Bale, ang amon gid nga mga madamo nga kaparentihan is ara sa Aklan. So magkalagtugan ni sila diri agud magbisita sa Hamyang. Nagkalaladto sila. Tigin silingan nila si tatay. Nga tabunan lang kuno anay ang amon balay. Ginakahuya nila kami tita bilang paryente. Ang amon balay sang una is puros lang tukap-tukap sang plastic, kag tsapal, kag daw marusdak na. Kung magabot gani ang bagyo, kag magbubo ang mabasko nga ulan, makaluluoy gid ang amon nga sitwasyon, kay damo buslot amon atop, kag kun magbaha, sa lamesa kag bangko lang kami nagatulog. Pero, why nagpasugot si tatay tita, nga tabunan amon balay, kag ang siling niya. Kung mamaryente sila, okay. Kung hindi, okay man. Sakto gid man ang kasabihan nila na kung ara ka sa babaw, damo ka pamaryente sa imo. Bisan hindi mo pakilala. Pero kung sa dalom ka, wala sila kakilala sa imo. Ang sadtong hitabo, ginobra ko man yung inspirasyon na maghimakas sa pag-eskwela. Natapos ko man ang akon elementarya, bisan mabudlay. Tag-enroll ako sa akon high school sa isa kadako nga buluthuan dira sa Molo. Nalipat ako gali kag ginamag-mention nga may bulawan nga tagipusoon nga nagbulig suporta sa akon pagtuon. To isa siya tita ka religious foundation kag ginasponsoran kami sa mga different races worldwide. Thrice a year nagapadala kami sulat sa amon mga sponsors regarding sa mga latest happenings diri sa aton, especially sa updates sang amon nga pag-eskwela. Every Saturday, kinahanglan gid nga ma-attend kami sang amon klase. Then, panimbaho naman kon Sunday. Kung temprano pa ako nga makahalin sa balay, kun aga, ginalakat ko lang ang 1.2 kilometers nga kalayuon sang amon eskwelahan. Kagamuman sa pagpuli, tungod ginasupot ko na tita, para kung may importante nga galastuhan, may kuuton man ako. Left and right nga daan ang mga balayran sa school, kag mga photocopies nga tama kadamo. Bale, school supplies, school uniforms, kag tuition fees ang gina-cover sang sponsor sa amon.
Kagaang pangbalon sa matag adlaw ang halina sa bulsa sang among ginikanan. That is why ginatipid ko gid ang akon nga balon para mangin mamagaan man ang gasto sa mga ginikanan ko. Nagasulo sideline ako tita Kay tungod lapit lang sa patio ang amon balay, tita kada Sabado kag Domingo. Nagabantay ako sa gate gid sang patio sa mga magabisita sa ilang himata. A good transaction nun kung mapalimpyo sila sang ilang pansyon. Kung lapit na lang fiesta minatay, mas dako ang akon ma-income tungod madamo na ang nagapalimpyo. Kag iban nagapapinta man sang ilang mga pansyon. Pagkaagahon sa November 1, kasadya naman, upod ang akon mga childhood friends. May dala kami na sudsud para manguha kandila kag ginapakilo namon Mga kalabot man 10 kilos, kag kisama ka 15 kilos man. Dason it times muna sa 12 ang per kilo, so muna ang ma-income namon. Daw mga Spider-Man kami tita mo, hamak muna, 4 to 5 kasampaw sang pansyon, ginataklas namon. Pero kaluyan man, kay why man kami nagakadisgrasya. Natapos ko man ang akon nga first year high school, nga ako ang nangin top 1 sa amon nga klase. Pagtakop sang amon klase, do nagamat-amat hubag ang kilid sang right eye ko. Ginhot compress ko lang, kay abi ko una, kagat lang sang tanga balahaw. Pero sobra na isa ka bulan tita, wala gid nagmayad. Hasta nga nagsugod naman ang another school year nga ginadala-dala ko lang. Nagpa-check upan kami sa doktor, kag ginresitahan kami isang antibiotic nga pangpakupos. Naubos ko lang ang tanan nga bulong, wala gid nag-ayo sa gihapon. Hasta nga nagbuswang ang hubag ko sa kilid sang right eye. Cyst ang nagaginuwa. Nagbalik naman kami sa hospital, kag ginresitahan man lang kami Japon sang antibiotic kag ointment. Medyo nag-effect naman gid tita ang ginreseta nga bulong sang doktor sa akon. Pero tita, hindi ako sigurado kung medicine or ang seruano ang nag-ayo sa akon. Tungod ginpatan-aw man nila ako sa seruano kay siling nila may nakaigo ko kuno nga hindi ta makita kag may naghiwit man daw nga nahisa sa akon. Basta one thing lang nga sure ako, amo nga ang aton mahal nga makaako ang nag-ayo gid sa akon. Hasta tita, third year man ang antos ko. Sadto sang mag-ayo gid. So hasta third year. Kag sa subong, ara gid nagapabilin ang scar sa kilid sang right eye ko. Pero wala ko na ginakahuya Ang importante, nakaluyan ako. Nga wala na damage ang eyesight ko. Mugani. Oh? So pagaligid naman sa pila ka bulan, pagka fourth grading na namon, gulpyada lang ako nagniwang tita. Kay gali, may pneumonia ako. Nag-amat-amat pagid as-as akon lawas. Hasta nga, daw tulan na lang ako nga ginputos sa panit. Naguntat ako sa akon pagtuon, bangod tama na gid sa akon kaluya. Nadumduman ko nga every time magpa-hospital kami, kag kun mag-undag-undag ang ginasakyan namon tungod sang lubak-lubak na dalan, nagakoriit ako sang kasakit. Bale, gibuligan man kami sang gastos pabulong sang amon nga religious foundation tita. Isa sa to kabes, sa ako nagahigda. Abi ni nanay, nagakatulog na ako. Pay wala pa. Nagahilibion siya tita, nga nagasiling. Diyos ko, kung para gidman sa akon ang bata ko, ayuha man siya. Pero kung pagbuot mo nga kuhaon siya, hindi lang siya pagpaantos. Sa nabatian ko sadto, nagtulo ang akon mga luha, halin sa akon mga mata. Pagligad sa mga inadlaw, sa kaluoy sang Diyos, amat-amat ako nga naumpawan. Hasta nga nag-aayo na gid ako. Hindi makapati ang mga taga-amon tita, kay ga-assume sila sa amo ko to nga sitwasyon. Hindi na ko kuno magdugay. Ginhatagan pa ako sa second life ni God. Maybe may mission pa ako diri sa kalibutan. Pagka next school year, nagpahuway ko anay sa pag-eskwela para maka-recover gid sa maayo.
Year 2011, nagbalik na ako eskwela kag 4th year high school na. From higher section to lower section ang natupan ko. Balis na 3rd year, 4th grading tita, wala na ko to kasulod-sulod tungod sa ako ginabatsyag sa lawas. Napagkasunduan sa mga teachers ko, natagaan na lang ko grades, kag papasaron para hindi na ako magbalik tita sa 3rd year. Dako man ang pasalamat ko sadto, kay naintindihan man nila ang akong sitwasyon. Nakagraduate man ako sa high school kag nangin top 1 pa sa among nga klase. Nag-enroll ako tita sa akong kolehiyo, dira sa isa kadako nga kolehiyo sang una, kag karon isa na ka universidad sa La Paz. Sa kurso na BS Industrial Education, major in Industrial Arts. Bali under kami sa secondary TLE, Technology and Livelihood Education. Natapos ko lang ang first year, kag pagka second year, nag-stop ako, tungod nakita ko, nga nabudlayan na mga ginikanan ko, kag kinahanglan na nila ang ako nga financial support. Bisan diin lang tita nga obra, ginsudlan ko Hasta nga sang year 2015, sa isa man sa ginaobrahan ko, naagyan ko kung paano ialipusta kag pakanubuon sang amon nga manager. Tungod sa gamay ko lang sala, imbis nga lagayan niya lang ako sang maayo, iya mga tirada sa akon, mga below the belt na. Moto, nga all the following year, nag-decide ako nga i-continue ang akon nga pagtuon. Di buwanas kid ako, kay last batch na lang sang course ko, kay pagka next year, dulaon na nila, kag islan sang lain nga curriculum. Pasalamat ako kay hindi makanugon ang akon 1 year nga ginaeskwelahan, kay ma-back to zero gid ako tani. That time, working student ako. Pagbuhi ko sa hapon mga 5 p.m., halin sa eskwelahan, nagadiretso na ako sa akong ginaobrahan, sa isa ka hotel sa Mandurriao. Dishwasher ang obra ko dito. Kagang oras ang out ko hindi fixed. Depende kung ano oras matapos ang event sa mga function rooms. Kisa 1 a.m., kakisa 2 a.m. So, amo na pa lang ako kag makapauli. Biskan sa ako, tita, wala ko man ginapabayaan ang akong nga pagtuon. Kung may mga exams gani nga pala abuton, parehas ang midterm, kag finals, kag wala pa man kami sa ulobrahon, nagapangyadi ko na, kuha notes ko sa bag, kag mangita pwesto, nga hindi makita sang amon supervisor, kag dito magbasa-basa, bisan pila lang ka minutes. Mayo man, kay makaintindi man ang akong mga kaupo dito, kag wala man nila ako ginasugid sa visor namon. By the way, hindi na ako gali suportado sa isa ka religious foundation, kay 23 na ako that time, kay kung magtungtong ka na sa 21, dira na nila ginatapos ang suporta. Bale, na plan na ina nila, na kung normal lang ang schooling mo, kag wala ka kaagi stop, pagka age of 21, degree holder ka na. January 8, 2017, mismo adlaw sang birthday sang ako nanay. Past 2 a.m., gasakay na ako jeep, kag papuli na tani halin sa ginadyutihan ko. May nagsakay nga 4 ka mga lakalalakihan. Kay tungod lapyo gid ako tita, nagpiyong-piyong ako. Kag ang cellphone ko, ginakaptan ko lang gali. So nagpundo ang jeep, namurag-muragan ako, sang may nagtupa nga mabas ko nga inumol sa akon agtang. Ginpulihan nila ako nga 4 sang sumbag, kag wala na ako mahimo, kundi magpanagang na lang. Hasta nga nakuha nila ang cellphone nga ginakaptan ko, kay nagpalanaog pasulod sa isa ka eskinita. Nagbukol gid ang una nga nagsumbag sa akon, kay wala ako kapreparar, kaging cold compress ko lang sang ice para magkupos. Why gid ako minakilalaan sa ila tita, tungod madulumsad to ang lugar, kag dim light man ang suga sa sulod sang jeep. Gipablatter na lang namon tita ang natabo sa police station, kag nagsiling ko sa kaugalingon ko nga ang Diyos na lang ang bahala sa ila. Ka-unfair lang galing, bangod pinamalhasan, kag pinulawan ko gid ato ang gidbakal ko nga cellphone. Tapos, sila ya mapahapos lang sang amusad to. Pagkaligid sa pila ka adlaw,
Doon na trauma na ako tita nga magsakay sa jeep nga ako lang isa kung nakaalang-alangon sa oras. Sa nabalan sa amon school ang nadangtan ko. Ginbuligan man ako sa amon guidance counselor para ma-overcome ang trauma. Isa sa professors ko ang nagtanyag sa isa ka scholarship para hindi na ako kinahanglan nga mag-obra pa akong kagabihon. Gin-bless gid ako katama because pagka next school year, nangin free tuition naman ang amon nga eskwelahan. So, ang kwarta nga makuha ako sa akong scholarship, amo ato ang pang-allowance ko sa matag adlaw. Tungod wala na ako naga-working student, na-focusan ko na ang akong nga pag-eskwela. Rason nga nangin dean's lister ako sang second semester. Kag first semester, thankful gid ako katama tita sa aton mahal nga makaako. Bangod despite sang struggles nga na-eksperyensyahan ko, ginbugayan niya gid ako sang sobra pa. April 4, 2019, the happiest day of my life, tungod at last, mas-savor ko na ang success sang ako nga pagpangabudlay. Nag-graduate man ako nga without flying colors, at least, degree holder na. After graduation, wala ako danay nangita sa work, tungod gusto ko mag-focus gid, kag mag-prepare maayo sa upcoming licensure exam for teachers. Nag-enroll ako sa review center, dira man lang sa amon eskwelahan, courtesy sa akon magulang na nag-aobra sa isa ka government agency. Siya man na ang nagpakayo sang balay namon, na sadto, tagpi-tagpi lang, pero subong semi-concrete na. Ay tita, working student pa ni na siya gali sadto, antes makatapos sa college. 3 weeks before sa akon nga board exam, gindala namon sa hospital si nanay, bangod sa complication sa diabetes niya. Ginakaon tita sang worry ko kay nanay, ang focus ko sa pag-review. But, gintingwaan ko gid, nga hindi ma-distract kay para man sa iya kung makapasar ako sa exam. 2 days man nga na-admit siya sa hospital. Kaya kung ako ang mabantay, didto nagadala ako sa mga reviewer. Kag amo ang basa-basahon didto. Fast forward, tita, in God's grace, nakapasar ako sa amon nga board exam sa 1 take lang. Grabe ang kalipay ko, nga daw ara ako sa panganod. Di man ako makapati, kay tama kabudlay sang exam, especially sa professional education, kag major namon nga TLE nga may siyam ka different areas. Sa makuha ko na ang ako nga license ID, insigida, nag-apply ako dayon sa private school. But unfortunately, nagabot naman ang pandemic crisis. Madamo man sa mga pagtilaw kag paliko-liko sa akon mga handom sa kabuhi, still gasalig ako sa aton mahal nga mga kaako. In His God's will and right timing, balambot ko gid ang tanan nga mga ginadream ko. Siguro tita, amo ini ang reason kung nga aging tagaan niya pa ako sa second life, kay ang mission ko, ang mga buligan pa ang akong ginikanan, kag mag-educate sa mga kabataan, not only in academics, but of course, mold them as better persons and inspire them. Very thankful gid ako tita first and foremost kay God sa knowledge, wisdom, guidance, kag healings sang time nga nagmasakit ako. Sa parents ko for their unwavering love and support, amo man sa duwa ko kautod. Sa babae nga naghatag man inspiration kag motivation sa akon. Balik college classmate ko na siya, kag tawagan siya palihog sa pangalan nga Ma'am Pin. Dungan man kami na tita pasar sa board exam. And last but not the least, sa mga tao nga gin-use ni God as instruments, agud nga magbulig throughout my journey as a student. Tita Tuma na kalaba, Tita Regine, sa ako ni istorya, kagasta na lang diri ang ako ni sulat. Thank you, Gid, sa iyong time sa pagbasa. Keep safe and God bless to all of us. Respectfully yours, Leo 24, Song City proper. And happy 80th birthday kay Nanay Gores from Chris Animas, Ganaway. Well, I'm sure, Leo 24, kadamo gid sa mga maayo nga mga plano ang Diyos para sa imo. And you're right, no? You're given that second life para nga ang tanan-tanan nga ini nga mga ginaplano niya sa imo ang mahimo mo gid kag malabot mo gid.
Sa ikaw ka very dedicated nga estudyante, mapinalanggaon nga klase sang anak kag tama kapisan, you understand ang inyong nga situation, and so that's why from your own end way ka man pahimunong lang sa higad, but you are also finding ways para nga mabuligan mo ang kaugalingon mo, mabuligan mo man bisan pa paano ang imong mga ginikanan. So I'm sure you're very near na sa ang paglabot mo sa imong mga ginahandom sa kabuhi. Maybe now you're living your dreams already. So you are so blessed, and I'm sure nga ikaw mangin blessing ka man sa iban nga mga tao, and especially sa mga estudyante nga mag-aagi sa imo kay karon isa na ikaw ka teacher. So thank you so much, Gid, for this beautiful story nga mga gin-share din sa amon, Leo 24, Sun City proper. Magapanubalik kita mga kabombo ang atong nga oras 4 minutos bago magabot ang taknang alas 3 sa hapon. Magabalik kita pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrance, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat. NB sa province of Iloilo, please be informed. Nabasa ko or wala ka pa nabasa, pero nakita ko na ang imong email nga story, and yes, you are requesting nga July 5 natin basahon ini tomorrow, that's Wednesday. Sige, please listen to your story, boss. And sa iban man dira nga nagpadala sang ilang nga mga kasaysayan diri. Thank you so much, Gid. And again, ang aton nga imbitasyon sa inyo tanan ginaagda kamo nga mag-share sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Simple lang inyong himuon. Take the time to sit down in front of your computer. Ang iban gina sa cellphone kasagad, no? And then maka-send sila sa ilang mga stories. But anyway, pwede i-email lang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga ipadala nyo na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede gid i-hand in ninyo personally ang inyong mga letters diri sa Sky City Tower. Pagabatunon sa aton nga mamanggard, or hindi gani si Bombo Jane that is may panawagan section. Kung matimingan ninyo ako, paligid nga ako ang magdako sa inyong mga sulat. So maraming salamat for your time today, and of course, balikay na naman kita tomorrow. So keep on writing more stories dito sa KLP and keep on listening sa kahapon lamang program. Sa kahapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. I'll see you again tomorrow.
Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.